patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Nelson, di na si Matan? Dayaw ko bala si Mucho tagoy mo. Si Francis ang iyang ngalan, sina tagon mo sa iyang amataan. Kalaway pamatian. Amo nang panawag sa iya dito sa ila. Kundi ako man sinang itawag ko dire sa iya Doon sa gago, kabla Nelson. Pila katuig ko na nga tawag kay Matan nga si Matan. Subong ka lang nga imo ya masaway sa akon. Sugod subong, hindi na naton siya pagtawgon nga Matan. Kundi tawgon na siya nga Francis. Frances? At itanawon ta Ano kabla? Frances! Frances! Oh, wala siya nagasabat? Ote, nakita mo? Kundi wala siya nagasabat. Ariyo, pamati bala. Matan! Oh, ano na siya tagoy? Ote, kita mo? Silingang ka nga wala na siya maanad sa Francis. Gusto yan na iya Matan. Manang itsura yan daw sa Matan nga isda. Siya tagoy nga Bakal to gani, Ice. Pila? Ariyo, 5. Di ko mabakal. Bisan diin lang Basta hindi lang kay barikuson. Lakat na. Bakal na to, Ice. Ano pa ginambaklon ko? Amo lang na. O sige na, lakat na. Hindi ko magbakal sang baboy. Ano nga baboy man? May bukaw-bukaw na da. Lakat na Damo ka ba arte? Sige na lang gani.
Lalong makailinit. Sang ano si Alvina? Sang buklan nga ina. Yan si Alvina. Wala man siya naghilabot sa imo. Pero huling, no sa hindi ina ko maributay, nadula ang bukol ni Buklan. Naglain pang tingog niya. Kinahanglan, baka pabulong man ako sa manugbulong nga ato. Basi mahal ang bayad sa iya. Ay, pabay ilang Kay mintinaron kung ako numero nga 8-11. Mayroong aga, Kap. Ay abaw, dosin ako makapati tagoy nga ikaw ining ako nga kahambal mo. Kito naglain ang imo tingog. Bisan gani ako, Kap eh. Daw hindi man gani ako makapati eh. Pero nagsiling si Albina tagoy nga kinahanglan ko no mapriso kagid antes mag-eleksyon mo. Ipustrugid ko no niya ang akusasyon nga slander of deeds. Uti, anong imo pamatod, Kap? Ati may witness tagoy kag madutlan kagid. Pero may paagi pa para hindi ka man mapriso. Ano nga paagi, Kap? Nagsiling ako nga mapriso kagid basta matapos lang ang aton prisuhan nga natumbahan sang puno sang lubi sa nagligad nga bagyong udit. Pero tagoy, siguruhon mo gid nga kada gabi lampusan mong prisuhan para nga magdugay ang pagkaayos niha. Apang hindi niya pagkalimting ato niya nga ginhambalan ha? Sige ang ato niya nga kampanya. Tingwa ay gitagoy nga bisan ang patay makabuto. Pulita, Samson. Pulita. Ano man tabi, kay wala naman whiskey. Amo, Dards. Dali, Pulita. Uy. Daw ga ikesi mo agyaw. Ikaw naton. Uy, ano na? Aswang na. Son. Kon isuga sabta abisa. Wala ko yan nagasapak sa aswang. Nauhaw pa ko yan. Te, bilang ka lang dia. Una na lang ko si mo. Tuyo na. Bulito, hasta la vista, baby. Puli ko Ato na si Atano. Kasabad man sa imo miga man. Daw ikaw pang hubog eh.
Uy, nagugpa siya. Oy! Samson! Ang tanod nga nagapanguot pugaran! Ikaw gani? Oh, miga, ako ni. Kag maayo kay ari ka. May pamangkot ako sa imo. Ano na, Migo Samson? Nakakuha ka na sang imo national ID? Wala pa! Ti, mabuto ka gin migahaw? Aswang ka man? Ano ko naswang kuya haw? Mayo gani kay hindi na ko nila pagsugaton sang salakyan. Ako na lang yung malupad pa kadto sa presinto. Maayong adlaw, Lolo Morris. Uy, ate? Sino ka? Ako si Brian. Brian. Brian? Taga-diin ka? Tagapihak lang nga bangka. Lolo Morris, pwede ko kautang? Kabalo ka na magbasa, ho? Inang nasulat sa dingding. Oo. Inang duha lang kalinya. Oo. Abe, basaha. Hindi ko kabalo. Credit is good, but we need cash. Di, ano ang buot silingon? Buot silingon, wala utang. Di, maano ka na lang. Mangayo na lang. Sige na, Lolo Morris. Gutom na gid ako. Ang amon sudan, permi lang dilata. Kag hindi ko kauyon. Kag nga, ano ang sudan mo perme kung dito ka mo sa inyo, how? Pantat. Ay, ahay. Sige na lang gani. Hatagan ko ikaw sang isa kabilog turta. Soft drink na lang dayon nga ko, Lolo Morris. Man, nagakadunlan ako. Ari na ako sa poste. Kaina pa ako diri. Pero pila na ka oras. Pero wala gihapon sang lalaki nga nagpalapit sa akon. Ahay. Pigado gid subong ba? Nagpandemic pa abi mo. Ang tanan. Mala. Pati ng akon. Bulsa. Uy, ano ina? Lalaki na ina, huh? Ay, lalaki na siguro ina. Man, nagapantalon siya.
a good time? Kagwapa sa imo, no? Oti, ano pang ginahulat mo? Dakpa na ako, kagdala sa langit. Pero, money down before lead down, ha? Pero, dali lang. Ikaw yung lalaki nga nakita ko. Nga halos tanan. Tapan? Ay, nga daw wala gid sang may nagabukol sa imo, ha? Be. Pahika pa ako bala? Uy! Ano ini? Ang bitsukoy mo. Bingka? Tumboy ko? Daw? Pero hindi ka magbalibog. Kay may kwarta ko. May delikadisa man ako yan, no? Bisan nga amo lang ako sini. Pero, wala ko yung nagapatol sa tumboy. Gusto ko ya, may kwarta ako. Kag ma-enjoy pa. Dira ka nagkani ah. Piste ang akon adlaw ini ah. Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo! Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan.
Provincial Jail. Makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pagantos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw sa inyong mga palangga na mga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagdigad, ginhagad ni Hildo si Sister Alicia nga magtanaw sang floor show, kag pagkatapos, nagkadto sila sa kasino. Pagkaaga sina, nabugtawan na lang ni Sister Alicia nga may kaupod siya nga lalaki sa iya pagtulog, kag hublas sila nga duha. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay, diri sa Provincial Jail. Nagabugtaw ka na gali? Oo. Anong buot silingon si ni Hildo? Nga diri ako natulugan? Kagkaupod ko ikaw? Nahubog ka kagabi. Kag wala na ko sa may mahimo pa, kundi dalon ko ikaw diri. Kag diri kita nagtulog. Ano ini diri? Hotel. Diri kita nagtulog kagabi. Kaga, dosay di ako makapati. Katama gali sa imo kahat, Lilia. Ano? Nahimo ko, ina? Oo, nahimo mo, ina. Kakaroon sa gabi, sulito nato, ha? Gusto mo ba na? Depende. Hulatala ako sa nightclub, Okay, mahulat ako. Natabo bala ako kay Hildo? Pareho sa natabo sa amo ni Padre Rami. Apang, wala ko yan nagahinulsol. Kay amoy nang ginapangita ko mo. Ay, kagpamatyag ko. Doon sa hindi na ako maguntat sa akong kinahimo nga ini. Doon sa nayanggaw na ko. Ay, kanami galis ang kabuhi nga ini. Kag gusto ko ini. Gusto ko gid. Amo pa lang ako makatilaw sang amo sinig kanami nga kabuhi. Hindi na lang kita magpadugay sa club ngayon ni Lilia. Nga makadto naman kita sa kasino. Hindi. Babalik kita sa hotel. May mga bisita ako dito nga naghulat sa aton eh. Bisita? Sino nga bisita? Makihibalo ka gid karon Makita mo gid sila. Amoy ni sila mga bisita naton, Lilia.
Ba? 5 sila kabilog? Ano mo sila? Mga abyan ko sila. Ikaw anong magatubang sa ila, ha? May katuan na ako sa makadali. Mabalik lang dayon ako. Ate, sige ah. Okay. Anong inyo kinahanglan kay Hildo? Gusto kitang hambal ni Hildo nga manol ka. Ano ka mo? Do sa mga hubog ka mo ah. Kagkalain sang panulok ninyo sa akon ha. Damo ka pa arte. Kadako bala sang kwarta nga ginhatag namon sa iya. Ginsuhol namon. Ano nga suhol? Mga pare. Pare. Ano bang ginaulat ninyo? Panita na naton siya. Dali. Ubahan kanay namon. Pahinin niya ako! Ano ba naman? Kinawawat na ninyong duwa ko kakamot? Kalduwa pa kikatil. Kauyat man sa akong duwa katiil. Hindi ako makasipa sa inyo. Pahinin niya ako! Mga wala ka mo sa nguya! Laging buhot na ini sa akong Hildo. Sapat ka! Wala ka sang nguya! Kinbaligya galin niya ako sa mga tao nga ato. Kag naggalin sila. Kay naayawan na sila. Hello? Wala ka sang nguya! Nga nga nahimo mo ini sa akon, Hildo! Nga nga nahimo mo ini sa akon! Hindi ka na pangakig pa. May partida ka man sa bayad nila sa ako. Hindi ko kinahanglan, ina. Hindi ka na magpakita sa akon, Hildo. Akig ako sa imo. Nakahibalo ako nga naluyagan mo managing buhat ko, hindi bala? Nakahibalo ako sina. Kag sa luyag mo kag sa indi, mapati ka sa tanan nga ipahimo ko sa imo. Bangod na kahibalo ka kun nga, nakilala ko na ikaw kung sino ka. Ano? Oh. Hindi Lilia ang ngalan mo, kundi Sister Alicia. Kagang trabaho mo, isa ka principal sang isa ka eskwelahan. Hildo? Pagkatapos nga ginhimuslan si Alicia sa mga lalaki, nakibot siya sang ihambal sa iya ni Hildo nga nakilala na siya nga isa siya ka madre sa pagpadayon ko pagid. Saan ka nakahibalo, sina? Nagpangusisa ako sang likom. Kag amoy ng natukiban ko. Grabe! Isa ka madre? Daw sa kaplog? Hindi mo tuod, ina. Ano ka hindi? Isa ka kamadre kun adlaw, apang kun gabi, isa ka kababae nga manubo sang lupad. Hindi mo tuod, ina. Amo inang nahibalaan ko. Kag saluyag mo kag sa hindi, mapasugot ka sa tanan nga gusto ko. Anong buhaton mo? Isugid ko ikaw sa imo Madre Superior. Isugid ko kung ano ka nga klase sang madre. Tanawon ko lang kung hindi ka pagpahalinon. Huksan ka sang abito, Lilia. Supot ka! Wala ka sang huya! Wala ka sang tupong sa kalain! Satanas! Ikaw ang Satanas! Ikaw, Alicia!
O ano? Wala ka makasabat? O ano? Anong pamatod mo? Sige, sugot na lang ako. Very good. Hustong pamatod mo ngayon ha. Kaya kung magpamatok ka, mahuyan ka. Kag mapreso ka pa. Kani kinahanglan, ihanda mo ang kaugalingon mo, kay madamo ako sang ipabuhat sa imo. Nagsalig ako kay Hildo. Wala gali siya sang tupong sa kalain. May mga tao gali nga amusin ha. Wala gid ako naglaom. Nga makasulod ako sa amusin nga buluhaton. Animal nga tao ka Hildo. Bisan anong buhaton mo, hindi ko ikaw mapatawad sa ginhimo mo. Hindi ko ikaw mapatawad. Kag nagahinulsul ako. Kung nga nagsalig ako sa iya. Apang ulihin Ulihin ang akon paghinulsul. Ang laom ko kung hindi ka na mag-abot. Madamo pa ako sa ginabuhat sa eskwelahan. Pabayaan ang eskwelahan ngayon na. May pabuhat ako sa imo. Nagakinahanglan ako sang kwarta. Tugod kadako sang napirdi ko kagabi sa sugal. Kakinahanglan, bayaran ko ato. Kag kinahanglan, hatagan mo ako sang kwarta. Wala ako sang kwarta. Kadako sang kwarta nga nakuha mo sa akon. Sanggin baligya mo ako sa mga tao nga ato. Kulang pa ato. Kag ikaw lang makahatag sa akon sang kwarta nga ginapangayo ko. Kag sa din ako makuha sang kwarta. Lilian na kay bala ako. Kadako sang income nga nakuha mo sa eskwelahan. Tugod ako ang tuition fee nga ginabayaran sa mga estudyante. Kag nakahibalo ako nga ikaw ang nagauyat sina. Gani, masarangan mo nga maghatag sa akon sang kwarta. Iya ina sang eskwelahan. Kag hindi ko ina matandog. Amo bala? Maghimo ka sang paagi, nga di ka lang mabuking. Ipanikaw mong iban nga kwarta sa imong account. Kag kung mahimo mo ina, mahapos mo ina nga mahatag sa akon. Kag mabuligan mo ako. Kag ikaw naman, hindi ka mabuking kung ano ka nga sari sang madre. Wala ka sang kuya, Hildo. Wala ka sang kuya nga sapat ka. Sapat! Kabay pa nga sa impyerno ka matupa. Wow! 50,000? Good! Maayo! Maayo, gid. Sining ko gid nga makahatag ka sang amusin ni kadako nga kwarta sa akon eh. Hindi ka na magpangayo sang dugang. Ginatago ko ang kwarta para igasto sa mga bata. Kag sa iban pa nga project sa simbahan. Tanawon ko lang kung wala ko sang iban nga utang. Hildo! Wala na ako sang ihatag sa imo nga kwarta. May ara ka kwarta. Samtang may mga bata nga nag-eskwela sa inyo eskwelahan, makakwarta ka mo. Gani magsupot ka gadaan sang inaghatag mo sa akon. Tandaan mo, madali ba na ako nga matakan? Kag kung matakan ako, nagakalipat ako sang akong naging pangako. Ngagkiputon ko ang bakba ko. Wala ka sang kuya. Wala ka gisang kuya, Hildo. Oh? Gabaan ka sini. Gabaan ka git sini.
Lilia, wala na sang gaba subong, kundi merisi na lang. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton patuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala ginagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa radyo. Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases.
unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapa-boost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka, nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tion nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nakabaton sang sulat si nanay halin kay daddy, kag natugon didto nga nagkita ay sila ni Elmer sa syudad kanang sugilanon sila.
Amo na lang ang kabalaka namon. Kanaghandom ako nga maglikaw, agod wala sang paokpan si daddy sang kaakig sini. Sa pagpadayon ko pagit. Ginpatawag ako ni daddy. Luyag niya ko na ako nga mahambal. O Diyos ko, ano ba lang buhaton ko? Basikon panitan niya ako. Ay, buksan kong puwerta. Ay, salamat. Ara si nanay ko nga nagapungko. Apa na kay balo ako. Nga wala siya sang mahimo. Agad pangapinan ako. Oh, magpungko ka, Lara. Oo, daddy. Luyag ko lang nga makahibalo ka mo. Nga wala sang gamo nga natabo sang amon pagkitanay nga duwa ni Elmer Gonzales. Ano, daddy? Gid-ano mo ang paghambal sa iya? Wala siya maakig? Kag nga nga maakig siya. Nasugata ko siya sa dalan. Ginbugno ko siya. Kag maayo man kay nagbalo siya sa akon sa pagbugno ko sa iya. Wala siya maglikaw sa imo? Kag nga malikaw siya. Ginpamangkot ko siya kung nga ginpalagyuhan kaniya, Lara. Pagkatapos nga makuha niyang imo pagkababae. Daddy? Amo inang ginpamangkot mo sa iya? Oo. Sang primero, sa nakibot siya. Apang sa nakita niya nga wala ako nagalahog, naghipos siya eh. Kag may ginsiling nga mapauli sa dayon diri, agod ko nga matadlong ang tanan. Oh, nga nagatulukay ka mo nga mag-iloy? Hindi ba na kamo magpati sa akon ginhambal sa inyo? Nga nagsiling si Elmer nga makadto siya kuno diri sa balay. Mapauli sa diri. Kag makigsugilanon sa imo, Lara. Ayhan, hambalan ninyo ang parte sa inyo kasal nga duha. Nga madayo na ina pagkatapos ang 5 ka tuig. Amugid bala sinang ginahambal niya, daddy? Oo, gani. Amo malang inanggin sila niya sa akon. Nga mapauli sa diri, agod ko nung tadlungon ang natabo sa inyo nga duha. Kag ano pang buot silingon sina? Kundi, ipakasal ka niya? Amoy nang siling niya, agod ko nga matadlong niya ang iya nabuhat nga paghingalit sang imo pagkalamharon. Saan o kuno siya maabot bugat? Sa labing madali nga panahon. May lang gani kay nakahibalo sa iya sala. Amoy ina nga naghipos na lang siya, kag nagpaalam sa akon. Pagkatapos nga nagpaalam siya sa akon, wala na. Pero nagpangako siya nga mabalik gid sa diri para kuno nga hambalan ang kasal ninyo nga duha, Lara. Oo, daddy. Ata sige, malakat anay ako ha. Mabilin ko kamo diri nga mag-iloy para nga makahambalanay kamo sang maayo parte sa palaabuto ninyo nga kasal. Hindi na kinahanglan, daddy Hindi na kinahanglan nga ipakasal ako ni Elmer. Kinahanglan gid nga ipakasal ka niya, Lara. Tungod katungdanan niya nga tadlungon ang iya mga sala nga nabuhat sa imo. Bisan pa nga naulihis ang 5 ka tuig, ginguba ka niya, gani wala na sang lalaki nga maluyag pa nga magpangasawa sa imo. Apang wala ako ginguba ni Elmer, daddy. Himo-himo ko lang sa gilanon nga ina. Nga nahilabtan niya ako. Agod nga hindi ako makapakasal kay Casper. Anong siling mo? Ha? Anong siling mo? Ano ba nagkakabuangan ina? Ha? Ano ba nagkakabuangan ini Ignacia? Ano ba ginapanghambar sa anak mo ngayon eh? Kwan, matuod ang ginsiling ni Lara. Ginhibo lang niya nga balibad si Elmer.
Tungod nagapati siya, nga hindi siya mabuking. Kay patay na ini mo. Anak sang tangkig nga agi. Apa nga makighambal pa si Elmer sa imo? Ha? Ano? May sekreto mo na kamo nga duha? Aba, wala. Wala, Daddy. Wala kami sang kaangtanan ni Elmer. Kaya si Serena ang ginahigugma niya mo. Kagmanghod ang panulok niya sa akon. Do isa bala ka bata. Nakita ko nga wala na sang madamo nga kwarta si Elmer. Kag isa pa, nag-upod sa iya babae si Brady. Kag amuin na ko nga ang nagkalaputo ang ila nga propiedad. Kag ayhan, amuin na ko nga nagpasugod si Elmer nga magpakasal sa imo. Agod lang nga makakwarta siya, kag makabangon liwat sa ila kay imulon. Oo, nagapatigid ako sila. Kag amuin ako nga ang maabot siya para nga magsugilanon sa imo. Kag sa ako naman, gusto ko naman ina, nagapasugot ako sa bahin ko. Oo, gali, malakat-ani ako sa pinakaadlaw ha. Kung anong inyong kasugtan ni Elmer, pabalala ako. Sige, dira na ka mo. Lara, matuod ayhan ang ginasiling ni daddy mo? Hindi ban gani ako makahangop eh. Apang wala ko makahibalo. Kung nga wala ginsugod ni Elmer ang matuod. Nga wala siya nakahingalit sa akon. Ang malayan kinagpati si Daddy. Nga ipakasal ako ni Elmer. Ginsugiran ko si Daddy nga himo-himo ko lang nga alibay si Elmer agon din niya ako pag ipakasal kay Casper. Apang ang malain, kinagapati si Daddy nga ipakasal ako ni Elmer. Sa pagpadayon ko pagin. Nagsiling si Mommy nga subong maabot si Uncle Elmer. Amo gali? Amoy nang siling ni Mommy. Maabot ko no si Uncle Elmer. Kaghatagan niya kami sang kwarta. Madamo nga kwarta. Hatagan niya si Mommy. Mayroon lang. Bah, isa ka lalaki ang nagsulod sa ginali. Elmer? Ikaw? Ako matuod. Ikaw gali si Uncle Elmer? Kung ikaw si Ami, akong imo angkol. Oo, ako si Ami. Nakaibalo ako. Ami, gusto ko anay nga magalin ka diri ha. Gusto ko nga mahambal si Lara eh. Okay, mapauli na ako, Lara. Oo, Ami. Nakaibalo ako. Ginatulog ako sang maayo ni Elmer. Apang ako, hindi makatulog sang tadlong sa iya. Nahuya ako. Dumatunaw ako sa kahuya. Bata pa siya sa magalin ako diri. Kagsubong, dalaga na siya. Kag hindi ko malimtan ng dagway sa isa kadragita. Nga may malabas ang buhok. Kag may matahong ngayuhong. Magpungko ka. Matindog na lang ako. Lara, saan ko bala ikaw ginkompromiso? Aba, wala. Wala. Kwan, nabuhat ko lang ato bangod hindi ako maluyag kay ipakasal ako ni Daddy kay Casper. Naisipan ko nga magpakuno-kuno. Nga hindi na ako virgin. Bangod nga nakuha mo ng akong virginity. Kag sa makaibalo na si Casper. Nag-isol siya sa pagpakasal sa akon. Kaganong ginbuhan ni Daddy mo. Piliton ka niya nga magpakasal sa lalaki nga
Wala mo nagustuhan? Lalason ka niya sinapakato sa simbahan. Apang ikaw, nagasinggitan kag nagapanipa. Wala ako sang mahimo. Hindi ba lang nga amo silang natabo kay Serena? Ang amay ni Serena, kagang amay mo, amo ang nagtulod sa kay Brady kag Serena nga magpakasal. Bisan pa nga nakaibalo ang tanan, nga ikaw ang ginahigugma ni Serena. Nga wala siya ng pamatok. Ang pagkadto ko dire, gusto ko nga tadlungon ang akong reputasyon e ginhiguan mo bangod sa imo pagbinutig, Lara. Sorry lang. Wala ako maglaom nga buhi kagali eh. Karon, anong buhaton mo? Agud matadlong ang sala nga pagpatis ng imo amay. Ginasugid ko na kay Daddy ang matuod kahapon pa. Ginsugiran mo siya? Nga pulos butig ang ginsugid mo sa iya? Oo. Lara, nagapati ako. Nga wala siyang mali siyang ginimo mo. Kagbangod nga matag ng tanan, kalimtan na nato na natabo, ha? Ay, salamat. Salamat kinakahangop ka. Walay na sang kaso. Sige ha, amo na ako. Bye. Bye. Ay, ato na siya. Ay, salamat kinakahangop siya. Sa nagabutan ako sang tunok sa tutunlan. Pero, sa panulo ko, nagwapo na gid siya. Wala siya makaibalo nga. Madugay na ako nga may crush sa iya. Nay, nagkadudri ka ina si Elmer. Oti, ano ang iya nga ginsiling? Ginpamatian niyang paathag ko eh. Nga wala ko sang handong magubon siya. Kundi nga gusto ko lang makalikaw sa gusto nga matabo ni Daddy. Ay pakasal ako kay Casper. Wala siya maakig sa imo? Wala. Pero gusto lang niya matagan. Gusto niya nga mangin matag kay Daddy ang tanan. Agad matapos ng problema. Kag hindi matudang ginsiling ni Daddy nga wala sang kwarta si Elmer. Madamo siya sang kwarta. Kag siya ganang mabulig. Agad ba katibawas liwat ang ila asyenda? Lara, nakapiyar ako. Nga masami ka mo ni Elmer magkaupol sa paglibot sa asyenda. Ang mamatuod, wala siya naghahupot sang kaakig sa akon. Bangod sa ginhimo ko nga pagmusing sa matinlo niya nga ngalan. Bah, wala man makamuno sa akon si Daddy mo? Parte sa iya? Siguro, napapatin niya si Daddy nga wala siya sang luyag sa akon. Hindi siya magpakasal sa akon. Amo siguro ina ang natabo. Ay, kagon mag-amo sina. Mangita naman sa lalaki si Daddy. Ako ditugpos sa akon. Pwede ba lang nga hambalon mo si Daddy? Nga tagan niya ako sang panahon. Nga kung mangita sang lalaki nga palamanhon ko. Isa ka lalaki. Nga bisan wala ko ginahigugma. Apang mahimo ko siyang respetuhon. Kag mapapugal. Bilang maayo nga amay sang amon mangin anak. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum.
tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Saan o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig. Kag raw 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligan sa tag ng alas 5 sa hapon. Bombo Radio Bacolod. #1 Basta Radio Bombo!
Maayong hapon sudad sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan ang Bombo News and Views Afternoon Edition. Kanan nga daw sang Sabado, petsa 12 sa bulan sa Marso tuig 2022. Kakaroon nito kita sa aton siring nga mga headlines. Bacolod City Police Office nagpasalamat sa kooperasyon sang tanan nga nagtambong sa Pink People's Rally na Vice President Leni Robredo kag Senator Kiko Pangilinan. Crowd sa Leni Kiko Grand Rally naglapaw sa 80,000. Governor Bong Lacson aminado nga nagwa ang limited edition sang iya personalidad. Vice President Leni Robredo nagapati nga dapat tutukan ang husto nga distribusyon sang renewable energy. Ginbansagan nga People's Holiday sang undok kang iban pa nga sektor, gintalana sa Marso 21 tubtob 22. Delivery rider sa Bacolod nag-aguntuman sa tuman kataas nga presyo sang gasolina. Bacolod Police Station 7 may person of interest na sa nagtiro sa duha ka empleyado sang cargo forwarder sa Barangay Mansilingan kahapon sang aga. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 9 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Kakaron liton niya kita sa detalye sa ato sa ring nga babalita upod sa inyo mga tagbalita. Bombo Glorifito Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat ang Bacolod City Police Office sa kooperasyon sang tanan nga sa interview sang Bombo Radio kay BCP Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, wala sang dragko nga insidente nga na-record kadungan sa pagdagsa sang linibo ka matawo sa venue. Suno kay Martir, 214 ka mga police officers ang gideploy kay mayaraman sang mga augmentation nagikan sa Bacolod Traffic Authority Office. Mayaraman sang force multipliers nga nagbulig sa mga organizers sang event. Suno kay Martir, mayara sang may convoy security halin sa nag-abot na Sir Brado, tubtog mining nagbisita sa Home for the Aged sa Barangay Tangub, tubtob sa landing zone sa reclamation area. Mayraman sa security sa hotel nga gintiniran sang Vice Presidente. 30 naman ka personal sa part sa para sa covert security nga gideploy sang BCPO. Aminado ang City Director nga paagi sa constant planning kag coordination kaupo ng mga organizers wala sa dalagko nga itabo nga na record. Nagpasalamat man si Martir bangod cooperative man ang mga organizers. Subong nga marubo ng kaso sang COVID cases kinaluman sang BCP Director nga madamo pa nga campaign sortie sa patiginon sa Bacolod gani ginhingyo ni Martin ang kooperasyon sang tanan. Agud nga may matawhay ang event. Ginpasalag man sini nga nakahanda sa masami ang BCPO nga maghatag sang seguridad sa sinuman nga kandidato. Samtang aminado ang gobernador sang Negros Occidental nga nagwa ang limited edition nga Governor Bong Lacson sang ginpakilala si Vice President Leni Robredo sa Grand Rally nga ginpatigayon sa Paglaom Sports Complex Biyernes sang gabi. Sa interview sang Bombo Radio kay Lacson, hipuson, kalma, kag mahinay ang iya personalidad apang nagwa kagabi ang iya limited edition bangod dadala ini sa sitwasyon bangod sino ang hindi ma-inspire sa kadamuon sa mga tao sa venue. As of 6:30 sang gabi suno kay Lacson, 70,000 ang crowd sa Paglaom Center. Suno sa gobernador nagsaka sa malapit 86,000 ang kadamuon sang audience ang nagsaka na si VP Robredo sa stage. Naghatag si Robredo sang speech antes alas 9 sang gabi. Maglubas sa mga tao sa sulod sang sports complex, may naglantaw pa sa mga screen sa gwa sang venue. Kung sumahon ang crowd sa campaign sorties ni Robredo sa San Carlos, Sagay, Kabangkalan, Himamaylan, Binalbagan, Hinigaran, kag La Carlota, nagdanga sa 100,000 ang ginatubang sini sa bilog nga adlaw sa paglibot sa probinsya. Ginpasalamatan sa gobernador ang paghimakasang tanan nga supporters agod mangin madinalagon ng Leni Kiko Grand Rally. Nagpasalamat man ang gobernador sa mga madre sa Carmelite Monastery nga nagbless sa lugar antes ang kahiwatan. So kay Lacson regalo sang kahitaasan sa kay VP Leni team ang maayo nga panahon kahapon. Nagpadala man si Vice Governor Jeffrey Ferrer sang text message kay Lacson nga naga-congratulate sa madinalagon nga Grand Rally ni Robredo. No? Siguro nadala lang sa sitwasyon. No? Sino pala hindi ma-inspired na as of 6:30 kahapon, mga 70,000 ang ang mga tao dito sa sulod sa Paglaon Station, Sports Center. And in fact, they were saying na by the time si VP Leni nag-abot kag nag-ara na sa stage, nagsata na to around 86, no?
Ang kabayan sa pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Pagatutukan sa administrasyon ni Presidential Candidate Vice President Leni Robredo ang nagakaigo nga pagpanagtag sang renewable energy sa probinsya sa Negros Occidental. Madamo sang makuhaan sa renewable energy kag tinutuyo sini nga madala sa mapanimalay sa probinsya tubtob sa mga nabukid nga bahin. Target sa mga ini nga wala na sang balay nga magapalipas ang gabi nga wala sang suga. Tinutuyo man sa administrasyon ni VP Leni nga kung ini ang mapanaron ang masiguro ang nagakaigo nga infrastruktura agod nga mapanagtag sa insakto ang renewable energy agod nga madala ini sa tagsa kabalay sa probinsya sa Negros Occidental. Suportado man sini ang plano ni Negros Occidental Provincial Governor Eugenio Bong Lacson nga dalon sa mga panimalay sa probinsya ang benepisyo sang malimpyo kag renewable energy. Sunod diri mo nila ang tanan nga mga masarangan agud nga matigayon ang tinutuyo sang gobernador sa tion nga sila ang mangin madinalagon sa Mayo 9 nga eleksyon. Number 1 na ang Negros Occidental sa renewable. Ang kailangan lang ay tiyakin ang pag-distribute nito sa mga kababayan para wala ng sityo na magpapalipas ng gabi sa kadiliman. Kaya ang layunin natin sa inyong rehiyon, tamang infrastruktura para ang renewable energy mula sa lalawigan mapapakinabangan sa inyong mga tahanan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice President Leni Robredo. Gintala na sa Marso 21 tubtob 22 ang ginbansagan nga People's Holiday o kon pag-untat biyahe sa mga pampubliko nga salakyan kag hindi man magwa sa puluyan ang mga residente nga magaupod sa siningang kausa kadungan sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Sa interview sa Bombo Radio sa Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center nga si Diego Malacad ginaporbahan sa Unity Forum kahapon nga March 21 tubtob March 22 ang untat biyahe. Apang hindi ini pagtawag ni transport strike kundi People's Holiday bangod daga upod diri ang nagkakainlain nga sektor. Sunod sa alyansa sa mga konsumidor, hindi lang mga driver ang apektado sa pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo kundi ang iban pagid nga sektor. So diri Negros Consumers Watch ang magaupod sa patigayunon nga Coordinated People's Protest nationwide. So kay Malacad, ginahinyo nila nga mga suspend ang 12% value-added tax agud nga mabuhinan ang presyo sang diesel subong nga 62 pesos ukon mas mataas pa depende sa oil company. Nagahingyo man ang transport group nga ipaiway lang anay ang pagpatuman sa excise tax sa petroleum products. So sa undok, Secretary General, nagalao man ang mga ini nga ma-release na ang subsidy sa mga drivers santo sa promisa sang gobyerno. Sa karon ginalantaw nga 20 ka lugar ang butangan sang rally center halin sa norte padulong sa sur nga bahin sang Negros Occidental. People's Holiday na ang panawag natin sa ng mga sektor, hindi na siya magwa sa balay niya during 21 at 22. Hindi na lang sila maginawa sa ila balay. Subong pa lamang support na sana sa niya kalanon para pagdating sa March 21 at 22. Preparado na tanan. Wala na sa movement. People's Holiday na. Halos tanan konsumo mo sa tanan crudo mo. Ang kabayan sa pahayag ni Ondok, Secretary General Diego Malacad. Nagaagunto man ang mga delivery rider sa tuman kataas ka presyo sa gasolina kasunod sa kasod-asod nga oil price hike. Sa interview sa Bombo Radio kay Nunoy, tuman kadako ang gasto nila sa karon bangod 77 pesos lamang nga ang isa ka litro sa nga gasolina. Antes ang kasod-asod nga oil price hike suno ka sa delivery rider, maigo na sa bilog nga adlaw ang 100 pesos nga gasolina. Apang sa karon 350 pesos sa magasolina kung magpa-full tank sa motorsiklo kag duha lang ka adlaw ang dalagan siniya. Masubo man suno sa rider bagod jutay na lang ang nagapadeliver humalin sa gipadalom sa Bacolod Alert Level number 1 kung siliin nakagwa na ang mga tawo kag makabakal na sila sa makinanglanon kaangay sang paggaon. Nagakumod man ang mga customers sa iya bagod sa mahal nga delivery fee kag kung kaysa 45 pesos lang ila ginabayad sa baylo nga 50. Ang income suno sa rider ang nagadepende sa numero sang booking sa bilog nga adlaw apang ang average nila ang madala pa uli ang nagadangat lamang sa 300 pesos. Sang bago lang nagsugod ang COVID-19 pandemic suno kay Nunoy, nagalapaw sa 1,000 ka pesos ang ila income bangod kalabanan nga mapumuloy ang nagapa-deliver na lang kag 50 pesos plus lang
ang gasolina sadto. Kung regarding sa gasolina, dako gidya ang paganto sa mga rider kay ilang naot ang booking tapos ang gasolina taas subong na sa 77 na. Ang ginadiskarte na lang namon kung diin kami maka-drop location dito na kami maulat sang booking. Huwag kami gabalik di diyan sa Milagon standby nga magwa pa booking kay kung mag-travel pa kami balik di sa Lagon, masunog na mamigas. Ang delivery boy nga si Nonoy. Samtang aminado ang alkalde sa Banuasang Isabela, Negros Occidental nga apektado ang serbisyo sang Isabela Municipal Government bangod sa wala sa gihapon maaprubahan nga proposed 2022 annual budget. Suno kay Mayor Irene Montilla, halos 3 na kabulan nga wala na masweldohan ang mga job order employees sang munisipyo. Patag sa alkalde nga bangod gamay lang ang banwa, gamay man ang mga regular employees, gani nagasalig ang mga ini sa trabaho sa madamo nga job order casuals. Gani bangod kapin 3 na kabulan nga wala mga kabaton sang sweldo, hindi naman mabasol kun hindi ang mga ini magsulod sa trabaho. Nagapasalamat na lang si Montilla nga may mga GO nga nagatrabaho lang sa gihapon bisan wala na sang nagakabaton nga sweldo. Bangod sa wala pa naaprubahan nga municipal budget, limitado lang ang mahatag sa mga ini nga serbisyo. Suno kay Mayor Montilla, nagapangita ini sang paagi, agod nga makadialogo ang mga katapos sang sangguniang bayan, bangod ang hindi sa mga ini pagpasar sang pondo ang nagaapekto na sa mga pumuluyo. Dugang pa ni Montilla nga ang ginihinunanon niya si Vice Mayor Renato Malabor Jr. Nagpanimdugan ini nga siya ang presiding officer. Lamang kag dapat nga hambalan mismo sang alkalde ang mga konsehal para sa dialogo. Apang wala man ini sang mahimo, bangod nagapalayo sa iya ang mga konsehal. Nahibaluan nga sa kabugusan nga katapos ang sangguniang bayan sa Isabela, 3 lang diri ang kaalyado ni Montilla kag ang nabilin ang yaras na sa partido sang vice-alkalde nga nagapapili man sa karon sa pagka-alkalde. Tapos na halos ang first quarter, hindi pa tayo gasugod. This will backfire on all of us. It will be to the detriment of the town kung hindi tayo makadevolve. Ang maantos diri ang mga pumuluyo, di ba la? We will not be able to move forward if we do not get to approve the budget that allows us to devolve. Without dialoguing, how can we move forward? Ang kabayan sang pahayag ni Isabela Municipal Mayor Irene Montilla. Estable na ang kondisyon sa mga empleyado sang cargo forwarder nga napilasan matapos gintiro sila sang riding and tandem suspects sa tubang sang macro distributor sa Alhis Morsa Road sa barangay Mansilingan, Sudad sa Bacolod. Kapon sa aga, kung sari napatay ang kaupod siniya. Sunod kay Pulis Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station number 7, nagikan sa barangay Vinobista Morsa ang mga biktima nga sanay Johnny Tumundong o kung Tamundong nga amo ang nagamaniho sa motosiklo kag si Ilyas Baal kag padulong na sa ila nga trabaho sa Bacolod. Pagabot sa tunganan sa planta sa soft drinks kag NGCP sa barangay Mansilingan gintupungan ini sa isa ka motorsiklo kag sila ang ginpangtino. Naigo sa likod ang driver nga si Tumundong o Tamundong kag ini ang gideklara nga patay bangod aw kon pagabot sa ospital samtang si Baal naman ang naigo sa nawalang abaga kag nawala nga tiil kag ginabulong sa karon sa isa ka ospital sa sudad sang Bacolod. Na-recover sa crime scene ang empty cartridges ang Calver 9mm pistol. Sa initial nga interview kay Baal na tulpangdan na nila nga nagasunod ang motorsiklo halin sa Banwa sa Morsa. Ginpagman sang misis ni Tamundong nga nakabato ng iya mister sang pamahog sa kabuy apang hindi pa establish kung naangot ini sa iya nga trabaho. Nagalaom naman ang Bacolod Police Station number 7 nga makabulig ang statement sang misis sa paghatag sang kasanagan sa motibo sang krimen. May pangaini siyang information nga natag sang asawa makahatag ni siya kasanagan no, para masulba rin ni siya nga kaso pag luthang diri sa area sang barangay Mansilingan, Sudad sa Bacolod. Sa buhi itong biktima, hambal nila nga may nagasulod ko ng isa ka motor coming from Murcia. So daway man lang nila ginabader. Si Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police Station number 7. May persons of interest na ang Bacolod Police Station 7 sa mga suspetsado nga nagtiro kanday Johnny Tamundong kag alias Baal sa Alhis Morsa Road, Barangay Mansilingan kahapon sang aga, kung sa diin ginbawian sa kabuy ang driver sa motorsiklo nga si Tamundong. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Elmer Bonilla, hepe sang Police Station 7, nalantaw na sang investigador ang CCTV camera nagikan sa Bacolod padulong sa Murcia paagi sa bulig sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sang Murcia. Diri nakitaan suno kay Bonilla nga ginsundan ang mga biktima halin sa Banwa.
o kung sa nasambit nga banwa. So kay Bonilla mayara na sang person of interest sa krimen kag ginahulat na lang ang pamilya nga makahatag sang pangalan sa mga suspetsado bangod ginalantaw nga kilala man nila ini. Nagalaom naman ang station commander nga makahatag sang statement ang pamilya kung tapos na ang lubong. So kay Bonilla, klaro ang footage sa CCTV camera nga ila nakuha. Wala naman ginadula nga naangot sa trabaho sang biktima ang isa sa mga motibo sa krimen bangod nakapanugid ini sa iya misis nga may nabaton ini nga pamahog. Santo sa initial investigation, maayo man ang record ni Tamundong sa cargo forwarder nga iya ginaobrahan. Mayara na kita pero name na lang ang inhulat natin kay ang mga pamilya mismo sa mga biktima, isitan pa sila maghambal pero dahil magdaday siguro after nga matapos na nila hikutar ang lubong no, muro sa ilang kaliwan ng mata, siguro mahambalan sila kung sino ang suspitsado kay kagahapon pag-present natin sa ginkopya natin nga CCTV, dumayliya sila. Ang kabayan sang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla, Station Commander sa Bacolod Police, Station 7. Kapin sa 34 milyones ang balor sa ilegal nga droga nga nakonfiskar sa pito ka mga drug bypass operation sa Gipregan sa Negros Occidental. Police Provincial Office sa Malin sa Pebrero 28, Tubtob, Marso tuig 2022. Suno kay Nocpo spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, kapin sa 518 gramos ang nakonfiskar o kon 5,018 gramos ang nakonfiskar sa nasabit nga petsa. Lakip na nga na-intercept nga sa buo sa Barcelona Port sa Escalante City. Duwa naman ka operasyon ang gipregan batok sa ilegal nga armas suthang kag duwa ka maarmas ang nakonfiskar. 18 ka persona ang nagdeposit kag nagsurrender sang ilang nga maarmas suthang paagi sa Arbas Bailo Bugas nga programa. Nakapregan ang NOCPO sang siyam ka mga operasyon batok sa illegal gambling. Kasi rin 38 ka persona ang arestado kag nakonfiskar ang kapin sa 7,000 pesos nga bet money. Anom ka mga operasyon batok sa illegal fishing ko sa rin. Anom ang nagkaladakpan. 3 ka mga most wanted person sa probinsya ang naresto samtang 32 naman ka mga wanted person ang nadakpan. For the last week, covering the period of February 27 to March 5, 2022. On the campaign against illegal drugs, NOCPO conducted 7 operations resulting to the apprehension of 7 suspects and recovery of 5,018 grams of suspected shabu with standard drug price value amounting to 34,122,672 pesos. Kabay sa pagpahayag ni NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Ginako ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga dapat islan sa mga local government units ang ilang strategy. Agud malabot ang target nga mga senior citizens nga dapat bakunahan. Sa interview sa Bombo Radio kay Lacson, jutay lang ang nakigbahin sa ika-4 nga National COVID Vaccination Days. Santo sa data sang Provincial Health Office, 84,000 ka senior citizens nga wala pa nabakunahan ng target nga matublukan sa bilog nga probinsya, apang jutay na lang ang nagpadulong sa vaccination centers. Suno kay Lacson, kinahanglan nga mas strategize kag patigayunon na ang house-to-house vaccination, ilabi na ang nga campaign period man sa karon. Nagapati ang gobernador nga hindi na epektibo ang pag-set up sa vaccination center kag pakadtuon lang diri ang mapabakuna bago nagkakadto na ang gusto magpabakuna. Sa pulo naman sang opisyal ang mga chief executives agud madiskusyonan sang pag-ile sa strategy ilabi na sa mga LGUs nga may mandubo nga vaccination rate bangod sa 65% pa lang sang target population ang nabakunahan. So sa World Health Organization nga senior citizens ang target sa karon bangod sila ang most vulnerable sector. Dapat we have to strategize kag kinalan house to house na gitang aton kadtuan. Hindi na pwede na ma-set up lang ta sa vaccine center tapos makadto ang senior citizen. Wala na. I think tapos na ta sina, no? Ang kung sino to gusto magkadto, nakadto na. Pinaprepara natin subong ang panuna strategiya tapos na mapatawag ko sa Zoom meeting. Ang dugang nga pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Gin-confirmar sa Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center kon EOC nga nagadihon na ang mainis ang guidelines para sa makabig nga new normal. Suno kay Dr. Chris Zorongon, pinagi sini sa istrikto sa gihapon
nga mapatuman ang minimum health protocols sa syudad kalakip na ang mga establishmento kaangay sa mga restaurants, movie outlets, bar kag offices. Suno kay surungon magahinon-anon ang mga ini kay Bacolod City Mayor Ibilio Bignor Diaz sa weekend agod nga i-present ang gidihon nga pagsulundan. Magapregan man ang EOC sang konsultasyon sa mga punong barangay public officials subong man ang mga nagapapili para sa 2022 nga eleksyon. Patag sa doktor nga kalakip man sa guidelines ang pagpasiguro nga hindi mangin super spreader events ang ginapadayon nga kampanya sa mga kandidato. Sunod diri dapat preparado sa tanan nga tion ang syudad kag hindi na maghulat pa nga liwat nga magluntad ang surge sang COVID-19 infection. Dugang pa ni surungon nga adlaw Manila nga ipanumdom sa mga nga sa amat-amat nga pagbalik sa normal karon nga na sa ang syudad sa alert level 1. Dapat nga nagakasunod sa gihapon ang pagsuksok sa face mask, social distancing kag dako man ang bulig ang pagpabakuna. We're trying to draft guidelines para sa the new normal. Strictly enforce the minimum health protocol. All cases. Para kung masustain ang action na alert level 1. In the weekend, we're gonna meet with Mayor, present it to him, and then by next week, we're gonna meet all sectors and present it to them, mga barangay captains, leaders, mga herano, para we can have a consultation with them. And then from the consultative meetings, mag-draft natin ang guidelines natin sa new normal. Kabahin sa pagpahayag ni Dr. Chris Ronga, nag-Deputy for Medical sa Bacolod City Emergency Operations Center. Kag sa katapusan nga detalye sang balita, nasapwa na lamang ang 52 anyos nga babae nga wala na sang kabuhi sa sulod sang iya puluyan sa barangay Paglaong, Binalbagan, Negros Occidental kahapon sang aga. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radio, ginkilala ang biktima kay Floresa Calderon nga nasapwa na lamang sang iya utod nga wala na sang kabuhi. Nasapwan ini nga dugoon ang nawong kag may tabon nga ulunan ng iya ulo. Santo sa investigasyon sa kapulisan, nagaisahanon lamang si Calderon sa iya balay sang ginsulod sa mga wala makilalang suspetsado paagi sa bintana. Ginalantaw nga pagpangawat ang motibo sang krimen, apang wala man sang may nadula sa puluyan sang biktima, gani posible nga nagpalagyo gilayon ang suspetsado matapos gimpatay si Calderon. Sa karon, nagapadayon pa ang investigasyon sa kapulisan angot sa krimen. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Antes pa kita magtakop ato na panubulikan naton sa ring mga headlines. Bacolod City Police Office nagpasalamat sa kooperasyon sang tanan nga nagtambong sa Pink People's Rally na Vice President Leni Robredo kag Senator Kiko Pangilinan. Crowd sa Leni Kiko Grand Rally naglapaw sa 80,000. Governor Bong Lacson aminado nga nagwa ang limited edition sang iya personalidad. Vice President Leni Robredo nagapati nga dapat tutukan ang hustong nga distribusyon sang renewable energy. Ginbansagan nga People's Holiday sang undok kag iban pa nga sektor, gintalana sa Marso 21 tubto 22. Delivery riders sa Bacolod nag-aguntuman sa tuman kataas nga presyo sang gasolina. Bacolod Police Station 7 may person na binarest na sa nagtiro sa duha ka empleyado sang cargo forwarder sa Barangay Mansilingan kahapon sang aga. Inyo na batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Sabado Petsa 12 sa bulan sa Marso tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glorifitel Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa aton sining Bombo News Analysis, sige padala sa isa sa mokod nga tagparamati sang Bombo Radio Bacolod ginbasa ni Bombo Daniel Acciones nga may tigulo ginapabulag-bulagan. Kag standby man sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Franz Andrew Burgos. Duha na lang ka mga kandidato sa pagkapresidente ang ginabantayan. Sila karon ang ginateleskopyo sa mga katawhan. Kaya ang iban daw nabili na lang sa tabtaban, bisan pa sila ang mga kwalipikado man. Sa mga nabilin nga mga binulan sa pagkampanya, kada isa sa ila dapat magbaka-baka. Inganyuhon ang mga katawhan nga butuhon siya. Sa mga nabilin man nga mga binulan, sako man gubanay sa ngalan. Madamo ang nagaginuwa nga manugpatalang. Halong kita kay basi matiplang. Kadamo sa aton madali lang papatihon. Amo gani nga ang mga scammer nagamadinalagon. Kung kaysa ni balaan na naton, apang willing gyapon nga kita ang biktimahon. Amo man ina ang kaso sa dalagan sa politika. Bisan butante maalam pero maintuan pa nila. Ano abi kay bisan nagamuklat ang aton mga mata, ang kamaturan ginapabulag-bulagan ta. Ang inyong panghuna-huna pananaawan ang ginpadala ni Aldrin Syukon sang Talisay City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radio Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition.
Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_Bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease
ukon periodontal diseases santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangailang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon Siksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligid sa taknang alas 5 sang hapon. Maying hapon Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sa Western Visayas, kagong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa tangwala tuntunan ng Bobo Reports Afternoon Edition. Subong hapon sang Sabado ninyo makopon si Bobo Franz Andrew Burgos. Mag-optan na kita tubtub-tak na alas sa isang sining hapon. Kagita man ang pag-optan sa ato mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa Lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, patanaw kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click dira ang subscribe button kag click nyo man dira ang notification bell kag makita ninyo dira ang live nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang tumukuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sa Sabado, Marso 12, tuig 2022. Maayong hapon once again mga kabombo, kag welcome diri sa atong palatutunan na Bombo Reports Afternoon Edition. May pila kita diri subong nga mga talakayan kag mga balita nga nabalag sa pila ka mga police stations diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Before kita magpadulo sa aton ring nga mga police reports no nga natipon sa aton nga mga patrol Bombo Patrol reporters, ang kahapon no isa sa pinakamadako nga event no sa sulod sang pila ka tuig nga nagalipas matapos kita ang nagapadayon sa pagatubang sang sining nga pandemya kagindala sang nasiling nga COVID-19 kahapon no Marso 11 tido ang iban nga mga kauturan naton no kag ang and related to this type of grand rally no kon people's rally sa tunga nila ni President o kon Vice President Leni Robredo kag ni Senator o kon Vice Presidential Aspirant Kiko Pangilinan no nga nagdala sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental diri sa syudad sa Bacolod kag nag-ugyon no kag nagtipon kag nagdangat sa nasiling sa hindi magnubo sa 80,000 na subong. No, di mismo si ang aton nga provincial governor nga si Eugenio Sibong Lacson kay kagabi nagmensionar nga 70,000 ka mga attendees kag supporters no sa sulod kag dala ni dito ang sagwaman di ang 80,000 subong no ti amo ning latest update no sang number no latest tally man sang provincial government nanungod sa mga supporters nga nagpalapit dito sa Paglaom Sports Complex. Diri makita no kung ano ginang kahugot, kung ano ang pagsalig sa mga Negrosanon kag mga taga Bacolod sa pagpadalagan bilang presidente no ni Vice President Leni Robredo. Ting iban diri sa atong mga kultura may mga kanya-kanya nga mga speculations, may mga kanya-kanya nga mga pananawan
nga ang ina ko ng stadium hindi maglabot sa amuna nga kadamuon, no? Sa amuna nga number of supporters o kon attendees sa Grand Rally o kon People's Rally ni VP Lenny kag ni Senatora Kiko Pangilinan. Subong ang mga iba na itong mga kulturan, subong daw ginapang sila ba ng ina ng mga alatrasan. Okay, do hindi sila hindi nila mabaton ang amuning nga numero nga ginabutang o kung ginhatag mismo sa provincial government in terms sa mga supporters. Well, tingaton ring probinsya kagang syudad sa Bacolod together with the Bacolod City Police Office ginatinguan pag nila kay di pa ni way pa ni nagatapos, way pa ni hindi lang nadikutob ang amuning nga mga sa mga Grand Rally, the national campaign pa lang na may local pagid. Di balantagan pag ina, no? Sa sumugod Marso 25, no? Sa ika-4 nga Biyernes sa bulan sang Marso, tiya mo na ang balantayan pagid naton mga kabombo. No, alert level 1 na kita, no? Ang bagay nila politika ang nagpauntat kay COVID. Time check, 47 minutos na nakaligid sa taklang alas 5 sang hapon. This time, no, ato ni kawaon ang update sang isa ka 58 anyos nga lalaki, no, nga nasa Puan mismo sa bahin sang South Terminal, no, nga wala na sang kabuhi. Checkeron ni nato, no, ang latest investigation sa Bacolod City Police Office o kuna Bacolod City Police Station 6, no, sa pagpanguna mandra ni Police Major Leo Estopa ang pagkatapos ang nasirining nga pagkasapuan sa isa na ka 58 anyos nga lalaki. Check na nato sa patrol. Kaupod sa kay Bombo Lianizel Minardo, no, kay ginkilala ini kay Arnold Aguilar, no. Do hindi man ikuno lokal sa Bacolod. Pero bantayan tani, no, kadugangan ni nato ng dugang impormasyon hanungod sa nasiling ni nga bangkay. Sige, ren sa pekelin niya nga ton nga Bombo Patrol reporter subong hapon, kaupod kay Bombo Lianizel Minardo. Bombo Liani, good afternoon. Please come in. Yes, Bambo Andro, patay na ang isa ka persona sa nasa Puan Sinis sa South Ceres Terminal waiting area, Bambo Andro, no? So sinis investigation sa kapulisan sa Police Station 6 nga ini sa alas 11 sang gabi natulugan ini si Arnold Aguilar. Arnold Aguilar, 58 anyos, ini siya kag-residente sa Gatoslao Street, Barangay 4, poblasyon sa Banwa, sang Hinigaran na Bambo Andro, no? So mga alas 4 Gs, ini siya sang kagahon, sang nakitaan na sang gwardya, no? Kaga nakitaan nga daw wala na sang sign of life. Ginpakatuan ini sang kapulisan, sang CDRMO para i-check sini Bambo Andro ang iyang mga vital signs, no? Kung gaginhawa pa bala o kung may kabuhi pa ini. So dito na nahibaluan nga wala na ini sang kabuhi Bambo Andro. So ini si Arnold Aguilar isa ka homeless o kon wala gid sang permanente diri nga puy-an so dira na sila permiya ga tulog sa may Ceres Terminal Bambo Andro. So buong ini ang bangkay sang biktima yara na sa funeraria de Lourdes Barangay 28 Bacolod City Bambo Andro. So ginapanawagan ini Bambo Andro sang Police Station 6 ang family ni Arnold Aguilar I. Aguirre. Arnold Aguilar I. Aguirre nga kung pwede Bambo Andro kadtuan nila sa funeraria del Lourdes Barangay 28. Kung hindi sila katutol, so kadto lang sila sa Police Station 6 o kung makipag-angot para maidulong to sila Bambo Andro kahit subong wala pa ini na-claim sa nga family. So wala man ini nakitaan nga mga sign of struggles Bambo Andro, wala man mga pilas pero amo ini ginatan-aw pa sang kapulisan nga nature na natural ang cause of death sini para makakuha pa sila sang final gid sini nga medical certificate sa nga biktima Bambo Andro. Okay, pero Bombo Liani, no, tingin kilala man siya bilang si Danilo Cofreros, no? Yes, correct Bambo Andro. So also known as Danilo Confreros man siya. So kay nabalaan ini kay may mga ID man siya nga dala Bambo Andro. No, so at least Bombo Liani, so far ano pa ni, no? Gina-check pa ni kung ano gid man ang post-mortem examination kung natural cause of death. But sa bahin mismo sa kapulisan, do wala man na Bombo Liani, may nagasulod dira para may mga halit dira, no? Especially may mga gwardiya man nga daan. Correct na Bambo Andro, no? Wala man sang sign of struggles kag mga kapilasan ini ang biktima. So ginatan-aw di gani nga basin na cardiac arrest bala Bambo Andro. So pero hulaton ta ini ang iyang examination no kan post-mortem Bambo Andro. Okay, sige. Yes, so Bambo Andro para sa dugang detalye pamatian bala naton ang pahayag ni Police Major Leo Estopa. Si nanan kilala nato ni si Arnold Aguirre.
Si Aguilar, 58 years old, single, kag-residente sa Gatuslao Street, Barangay 4, Puntasyon Nigaran, Negros Occidental. Based man sa aton ng investigation, na-discover niya sa health security ng victim yung nagahigda niya sa may wheelchairs nila ni nga possible nga wala na signs of life. Amo to nga nagtawag sila sa police station kag nag-arrive ang DRMO naton para ma-assist niya for medical treatment. Kag sa investigation naton nga dira na siya dan gahigda gali sa may Ceres Terminal at around 11 p.m. Na magtulog na siya. Amot na sa puwan ni siya na wala na sang kabuhi kag kasi gayon man nato na makontak ni Tani ang iyang immediate family galing lang na hindi nato ni makontak Bumbulani amo ni amon subong ginapaligban nga kung paano ni siya makontak niya immediate family amo to nag pagigangot naman kami sa may Dinigaran PNP para ma-locate ang iyang family sa subong ang iyan nga bangkay ari ni sa Lourdes General Parlor kung sa diin na dito nabutang niya nga bangkay. Na natural cause of death na sir. Possible ang cause of death niya that time na terminal siya gatulog man dira sa may Ceres Terminal. Ni pakwapadid ang findings sa gate Bumulani kaya sa pa na obserbahan natin na wala man siya sa mga sign of struggle or iniingat pilas na siya ng mga lawas. Possible na natural cause of death according man sa DRMO. Homeless ni ang victim. Tapos wala na siya din nga permanente nga panimalay diri sa Bacolod. Moga gapaway lang na siya dira dampay sa may Ceres Terminal. Nagapagigangot man kita sa dito sa Banwa nila sa Nigaran. Nga para ma-assist sa Balorsong siya po. Okay. Bumulyan ninyo, so at least wala do wala ginaman ni sa nga dako pagid nga pamangkot in terms sa iyan nga pagtaliwan no ni Mr. Aguilar ni Bumbulyani. So tiara man ang kapulisan para check gid no kay bata para sa ila guro Bumbulyani do 100% sure sila nga do natural cause of death gid man ni no. Yes, correct kada ba mo Andrew kay dira sa may sulod gid mismo sa terminal is ka-secure lang man kay kadamo sang guardia kag wala man gid may nagasulod nga hindi dira pasahero Bambo Andrew. Okay. Sige, Bumbulyani, salamat, Kid. Yes, Bombo Andro, amo yato ang balita nga gikan sa patrol. Ini si Bombulyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombulyani Zil Minardo live sa patrol. No, matapos ang gidulong sa ato ng latest update. Matapos ingap sa pagkasapuan sa isa ka 58 anyos nga lalaki. Kaging kilala ni kay Mr. Arnold Aguilar. Iagire sang Gatuslao Street, Barangay 4, Poblasyon, Munisipalidad sang Hinigaran. So, ginapanawagan man mismo tipagi sa mga kapulisan no, sa pag-imbestigar sa Police Station 6 nga ginapanawagan ang mga himata sini no. Imagine mo dan from Hinigaran pa siya. So, siguro balang liho-liho man bala si tatay bala no, 58 anyos na kundi na siya kay siling man mismo sa investigasyon, tidra na lang gid man siya naga-star o kung nagatulog sana siling ning terminal sang bus. So mo gina no, sa mga himata dira no, kung base may makabati dira, kag makakakilala kag makapamilyar sa sining nga pangalan, ang iyan nga bangkay ara na sa Puneraria de Lourdes. Diri man sa siyudad sa Bacolod sa may Barangay 28. Si tatay kinahanglan man isang disente man nga paglubong. Time check, so kita'y 5 minutos na nakaligad sa tak na nga alas 5 sang hapon mga kabombo. No, liton kita diri sa aton nga latest update na hanungod ni bala sa crisis dito subong o kon sa tension sa tunga sa Russia kag Ukraine. Isubong do nagainit na gito nga nagainit no ang sitwasyon dito sa tunga sa nasiling nga mga kapungsuran. Matapos nga padayon ni gyapon ang pagsalakay sang tropa sang Russia dito sa pungsod Ukraine. Subong ang pila to gyapon nga pagbinumbahanay dito no, may pila ni ka mga units sang tangke ang mga nagkalawasak units sa mga Russian tanks ang mga nagkalawasak dito matapos nga ginpangbombahan sila sa mga infantry troops no sang Ukrainian army.
Tisubong ang ginapatihan naman niyo may ginaaligara nga isa ka alkalde no sa isa ka syudad dito sa Ukraine ang gin-abduct no sa syudad sang Melitopol. Gina-allege siya sang o kung ginabasol sang Ukrainian forces ang nasiling ni nga pag-abduct sang isa ka Ukrainian mayor. No, tisubong way paningyapo na nanungod sa sining abduction ting rush ang Ukrainian forces. Mismo si President Volodymyr Zelensky, no? Doon na doon nakakot naman isang atensyon nanungod sa nasiling ni nga abduction sa isa ni ka mayor dito sa pungsod Ukraine, especially sa city of Melitopol, mga kabombo. Mo na to subong no ang krisis sa Ukraine kaga Russia nagadulong sa aton sang mga nagkalain-laing nga mga istorya, mga nagkalain-laing nga mga hitabo no kay pila dito ka mga syudad na wala taya kabalo no hindi lang naton mapaktan kung hindi naton makitaan ang pila ka mga post nga mga videos, mga posted nga mga videos nga nagalapta sa social media no galing ang iban nga mga videos nga gina-post ng bisa sa social media which is a very limited lang no kay we know naman ang situation dito sa Ukraine kung ato hindi to naton ya mahibaluan ginaton ka makita naton ti paagi lang sa social media may pila ka mga areas may pila ka mga syudad kag mga rehiyon dito sa Ukraine no ang hindi nagid manami ang sitwasyon tama nagid ka devastated no tama nagid ka wasak because ang pagpamumba sa pila ka mga missiles no sang Russian troops. Yung budlay pa na idaan niya, kung ikaw sibilyan, di kung ara kada karon sa building, public building, for example, hospital. May isa to hospital nga nasa cam sang missile, no, nga may mga kabataan pa to, may mga nagabusong pa to, no? May lang kay wala sa nga reported nga mga casualties, mga injured lang, no? Imagine mo mga bata to, mga pila pa ng tong edad to kaluluoy no because sang nasiling ni nga gera sa tunga sang Russia kag Ukraine. Kabalo naman kita si President Vladimir Putin no hindi gidya magpasugot nga untaton ang pagsalakay o kon ang agresyon dito sa pungsod Ukraine. No so makita man naton mga reactions ni President Vladimir Putin nga hindi siya mismo magpa-pierde dira, no? Kay total ginsuguran ko, ang ginapakita ya tapuson ko. Si President Volodymyr Zelensky, hindi man niya magpasugot nga pitiksinta siya mapaidalom sa Russia ang Ukrainian government. No? Tiki syempre may kinaiya kami nga panggobyerno. Ang Russia may kinaiya man nga panggobyerno. So yung Ukraine hindi gidya magpasugot kung ano ang magkalatabo manda. Time check, 1 minuto na lang nabili na magdakat kita sa takdang alas 6 ng gabi. Mga kabombo, no? Dugay kaya natin nga Bombo News Center. Ang News Center magitulong sa atin sa mga latest updates sa mga balita sa national, international, balita sa inampang, kag mismo sa artista man. No? So, di subong ang Grand Rally, di subong ni Vice President Leni Robredo ning nagatrend sa pila ka mga social media outlets, no, especially sa mga media outlets man, no, the whole country, no, mapa-national news man o kung local news, mo ni subong ang nagatrend ri sa syudad sang Bacolod. Ginakumparar sa pila ka mga grand rallies nga nagdulungan diri sa pungsod Pilipinas, no, sa nagligad pagid nga mga grand rallies nagapanguna ang syudad sang Bacolod. Imagine mo 70,000 no tisubong ang latest update nagdangat na sa 80,000 ang numbers ng mga attendees o supporters ni Vice President Leni Robredo. Sige, standby mga kabombo no kay dugay-dugay rin ang atong Bombo News Center, ang Bombo Network News ang magadulong sa aton sang mga mainit. Mga kabombo, standby rin atong Bombo News Center. News Center, please come in. Newscast sa 24th KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. 12 na ho sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita.
Mahigit 300 Pinoy sa Ukraine natulungan na raw ng DFA sa gitna ng Russian invasion. Ilang energy-saving project naman puspusang inaayos ng DOST ngayong namumuo ang fuel crisis. Ang PHIVOLCS naman nilinaw na walang earthquake fault line sa area ng Bataan Nuclear Plant. Samantala, mahigit 300 na higher education at 1,000-degree programs ay nakapagsagawa na ng face-to-face classes. Halos 4 million pesos na halaga ng fake medicines naman na kumpiska ng PNP sa arestadong suspect doon sa Ozamis City. At 2 naman ang naitalang patay kabilang isang 3 taong gulang na bata. 3 rin ang naitalang sugatan sa nangyaring pamamaril dahil sa away ng pamilya doon sa Maguindanao. Abangan mamaya sa ating international news dahil ang paglikas ng mga residenteng apektado sa giyera sa Ukraine pinipigilan raw ng Russia. At sa ating balitang palakasan, NBA superstar LeBron James muli na namang nagtala ng record na pagbuhos ng 50 puntos sa kanilang panalo ng kupunan ng Lakers laban sa Wizards. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Kasalukuyang tinutulungan ng gobyerno ng Pilipinas ang nasa 309 na mga Pilipino doon sa Ukraine sa gitna ho ito ng pagsalakay ng Russian forces. Ayon ho yan sa ulat ng Department of Foreign Affairs. Inihayag ni Foreign Affairs Undersecretary for Migrant Workers Affairs Sara Lu Ariola na 150 Pilipino ang naiuwi na noong Marso 11 habang 159 ang inaasikaso pa at nakalabas na ho ito ng Ukraine. 23 Pilipino rin ang dumating dito sa ating bansa ngayong araw. Nauna nang ipinag-utos ng DFA ang mandatory evacuation ng lahat ng Pilipino kasunod na rin ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa dahil sa mabilis na lumalang sitwasyon at sa isyu na rin ng seguridad sa Ukraine. Itinaas ng Department of Foreign Affairs ang antas ng alerto sa crisis para ho sa lahat ng mga lugar doon sa Ukraine. Alert level 4 na ho sila. Nangangahulugan ito na mandatory ang ipapatupad na repatriation. Yan ay sa ilalim ng Crisis Alert Level 4 at obligado ang mga Filipino na lumikas sa naturang bansa. Kasama ng gobyerno ng ating bansa ang gastusin doon ho sa magiging proseso ng repatriation. Nilinaw naman ng Department of Health na hindi pa may kukonsidera na new normal ang COVID-19 Alert Level 1. Ayon kay Health Undersecretary Mirna Kabutahe, ang new normal ay ang Alert Level 0. Sinabi ni Kabutahe na dapat isaalang-alang ang mga parameter kabilang ang mga rate ng pagbabakuna, lalo na ng mga senior citizen. Ang mga matatanda umano ay mga naospital, silang mas malubha ang mga sakit. Kaya kailangang i-increase pa ang bakunahan sa mga senior citizen. Sa isang media forum, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na lahat ng lugar sa bansa ay dapat nasa Alert Level 1 para maabot ang new normal sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sinabi ni Vergere na ang paglalagay ng isang lugar sa ilalim ng lowest alert ay dapat isaalang-alang ang iba pang quantifiable measures tulad ng case trends, utilization rates sa mga hospital at vaccination rate. Samantala naman, ang Department of Migrant Workers inaasahang mas magpapabilis na sa pagtulong ng gobyerno sa mga distressed overseas Filipino workers. Alamin ang karagdagang detalye sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Asa ang mga overseas Filipino workers na mas mabilis na ang pagtugon ng gobyerno ng Pilipinas sa kanilang ideolog na reklamong pang-aabuso o pagmaltrato ng kanilang mga amo sa abroad kasunod ng pagkakatag ng Department of Migrant Workers. Una nga rito ay tinalaga na ni Pangulong Duterte si Abdullah Deropong Mamao bilang ad interim secretary ng Department of Migrant Workers. Makitang ang bagong tag na departamento ang siyang magpuprotekta sa karapatan at kapakanan ng ating mga overseas Filipino workers, sila man ay land-based o sea-based.
Tutugon din ito sa anumang pangailangan ng mga OFWs. Sila man ay documented o kaya ay illegal na nagpunta sa naturang bansa. Naniniwala naman ang Malacanang sa kakayahan ni Secretary Mamao na sumabak sa labor and diplomatic negotiations para may pagpatuloy at may taguyod ang karapatan at kapakanan ng ating mga OFWs. Kabilang nga sa ating mga OFWs na nagpahayag ng pag-asa ay itong sina Liza at Judith Katigay na kapwa taga Sultan Kudarat na nakatakdang bibiyahe papuntang abroad, partikular sa Kuwait, para doon ay magtrabaho. Sa daraw sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers ay mas mabilis nang maresolba ang kanilang mga inilalapit na concern o reklamo kaugnay sa kanilang sitwasyon sa pinagtatrabahuan sa abroad. Parang kinakabahan po. Bakit ka naman kinakabahan? Siyempre parang iniisip mo pa lang yung mawalay ka sa family mo, sa anak mo. Parang ang lungkot pero kailangan para sa future. Hindi naman sa tinatakot kita, pero alam mo naman na yung mga napabalita noon na parang pananakit, pang-abuso ng mga amo sa Kuwait. So ikaw, anong pakiramdam mo? Hindi ka naman natakot o nababahala? Hindi naman po siguro kasi nandyan naman yung Panginoon na nakasubaybay sa amin. Na handang makinig kung ano yung kailangan mong ihingi sa Kanya. Ano masabi mo na meron ng bagong Department of Migrant Workers, yung itinatag, tapos meron ng bagong sekretary, itong si Secretary Mamao. Ito ihiwalay na departamento para sa inyo sa mga OFWs. Anong pakiramdam mo ngayon? Siguro po, sana nga, para matulungan naman yung mga naabusong mga OFW kung sakali lang. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! 6 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Puspusan ngayon ang mga ginagawang proyekto ng Department of Science and Technology o DOST para makaagapay sa malaking pangangailangan sa mga produktong petrolyo. Ayon kay DOST Undersecretary Renato Solidum Jr., ilan sa mga ginagawa ngayon ng kanilang kagawaran ang pagdiskubre pa ng mga baterya na mabilis ng proseso ng charging at matagal na magagamit ng ating mga kababayan. Angkop umano ito doon sa isinusulong na e-bike at e-vehicles sa mga lansangan. Ang importante umano ay matipid at environment-friendly ang mga ganitong klase ng proyekto. Narito pa ang bahagi ng panayam ng Bombo Radio kay DOST Undersecretary Renato Solidum Jr. Maraming programa ang Department of Science and Technology patungkol sa research, tungkol sa energy issue. No? Yung iba dyan ay pag-develop ng mga renewable energy para mabigyan ng kuryente ang mga komunidad. Pangalawa ay isulong nga yung e-mobility o yung electric vehicles. At ang isang problema dyan ay yung charging ng mga vehicles na to. At nag-develop po ang isang funded ng Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technologies Research and Development or PSEERD ng isang proyekto na magkaroon ng fast charging. At ito po ay nasa commercialization stage. Maliban dyan, sinusulong din natin ang pag-develop ng mga makabagong batteries upang mas mahaba ang buhay nito at maging producer tayo ng mga batteries para naman masustain ang mga alternative sources, no, rather than gas. At syempre, yung energy conservation. Meron tayong mga technology na develop upang masubaybayan ang gamit ng kuryente sa isang lugar, sa isang opisina or organization upang malaman kung ano yung mga instrumento ng mga energy at siyempre makontrol ang operation nito. Yun po yung iba-ibang sinusulong ng Department of Science and Technology. Bahagi po yan ng panayam ng Bombo Radio kay Undersecretary Renato Solidum Jr. ng Department of Science and Technology. Samantala, nilinaw naman ng opisyal na walang fault line. Ito naman ho ay sa usapin ng kinatatakutan ng ilan doon sa Bataan Nuclear Power Plant. Lalo na sa lokasyon ng naturang lugar ay matagal ho itong nakatenga, itong nuclear power plant sa naturang lugar. Yan ho ay naging pahayag ni Solidum kasunod na rin ng ilang pangamba ng mga kontra
kontra sa pagbubukas muli ng naturang pasilidad. At bagamat hindi nga naisakatuparan na ito'y maging operational, pero nasimula na ang naturang proyekto at pinanghihinayangan ng gobyerno na hindi naman ma-maximize at hindi magamit ang naturang pasilidad. Muling nabuhay kasi ang issue tungkol sa 30 anyos mahigit na planta dahil naman sa kakulangan ng enerhiya. Bunsod na rin ito ng mahal na presyuhan ng langis at maging ng kuryente. Narito naman ang dagdag na pahayag ni Undersecretary Renato Solidum Jr. Yung reactor site ng Bataan Nuclear Power Plant, wala pong aktibong fault dyan. No? Ako mismo ay pumunta dyan at may mga nag-aral kung tingnan kung meron man. Ang importante po kasi sa pag-evaluate ng kaligtasan ng isang lugar, mapa-nuclear plant na yan, kahit damong ating bahay, ay tinitingnan hindi lang yung presensya ng isang aktibong fault. So walang aktibong fault mismo sa nuclear reactor site. Yun po yung fact. Although, siyempre, titingnan din natin ano yung panganib na pwedeng maibigay ng mga paglindol dyan sa site. Titingnan natin kung gaano kalakas ang pagkuga ng lupa na pwedeng mangyari dulot ng paggalaw ng iba't ibang fault sa rehiyon. At siyempre, dapat yung disenyo ng building at construction ay kailangang maiayon doon sa earthquake safety, non-presence ng isang aktibong fault, pero titingnan din kung may landslide issue, like faction issue, wala naman po dyan. At ang most likely na dapat i-review ay yung ground shaking. Yung mga sinaunang mga guidance ng IAEA, International Atomic Energy Agency, ay angkop yung disenyo ng nuclear plant, no? Nung sinaunang guidance. Pero siyempre may mga bagong mga guidance na ngayon at mas lalong naghihigpit. So dapat kung titingnan yan, titingnan yung most likely paggalaw ng lupa versus yung engineering design and construction. Para matingnan talaga yung issue dito. So yun po yung kailangan. Hindi lang naman po presence ng fault. Wala po talagang fault doon sa ilalim ng nuclear reactor site. Yan pa ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Undersecretary Renato Solidum Jr. sa exclusive interview ng Bombo Radio Philippines. Samantala, nagpahayag naman ng suporta ang Anti-Red Tape Authority o ARTA sa Department of Foreign Affairs sa hakbang nitong ihinto ang pagre-reserba ng passport appointment slot sa mga recruiter. Sinabi nito na dapat magbibigay ng pantay na pagkakataon ng ahensya sa bawat Pilipino na makuha ang nasabing dokumento. Ito ang sinabi ni ARTA Director General Jeremiah Bellica matapos sabihin ng DFA na hindi na ito maglalaan pa ng passport appointment slots para sa mga recruiter ng overseas Filipino workers simula Marso 14. Sa isang payag, iginit ni Bellica na sinusuportahan ng ARTA ang desisyon ng DFA na ihinto ang paglalaan ng mga oras ng appointment sa mga recruiting agency at ipagpatuloy ang pagtanggap ng mga walk-in passport application mula sa mga overseas Filipino workers na may mga sumusuportang dokumento. Napansin na ang mga booking slot ay naging problema para sa maraming mga aplikante sa nakalipas na ilang buwan. Ang pagkuha ng appointment slot sa Department of Foreign Affairs ay naging dahilan ng pag-alala nito mga nakaraang buwan. Particular na para sa mga OFW. So mayroong ilang mga tao na sinasamantala ang sitwasyon sa pamamagitan ng pagsingil ng bayad upang makakuha ng appointment. Oras na natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 12 minutos na makalipas ang alas 6 ng gabi. At sa dagdag pa nating mga balita, inihayag ng Department of Labor and Employment na opisyal nang isinara ang aplikasyon para ho ito sa COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP 3. Mula ho ito noong 4 ng Marso. Ang CAMP 3 ay isang pagkakataon na magkakaloob ng 5,000 piso na tulong para sa mga manggagawa sa pribadong sektor na apektado ng deklarasyon ng Alert Level 3 o kaya naman mas mataas pa. Matatandaan na ang National Capital Region at ilan pang mga lugar ay nasa ilalim
ng Alert Level 3 ng kasagsagan ho ng pagdami ng mga kaso ng COVID-19 sa halos buong Enero ho yan. At sa ilalim naman ng Alert Level 3, maraming mga establishmento rin ang papayagang makapag-operate, pero ito ay 30% indoor venue capacity lamang para lamang doon sa mga fully vaccinated na individual at 50% naman doon sa outdoor venue capacity. Basta lahat ng mga empleyado ay ganap na nabakunahan. Ang face-to-face classes, contact sports, funfair, yung mga peryahan at yung casino kabilang ho sa mga aktibidad ay yung mga establishmento na rin ay mga pinagbabawal ho yan sa ilalim ng Alert Level 3. Sa nabanggit na advisory ni Labor Secretary Silvestre Bebut Bello III na inilabas naman noong Biyernes, Marso 11, sinabi ng kalihim at ng kagawaran na itinitigil na ng ahensya ang pagtanggap ng mga online application para ho sa tulong ng Camp 3 at yan ay mula noong naturang petsa 4 ng Marso. Ngunit kung muling ipapatupad daw ang Alert Level Number 3, muli itong bubuksan yung sistema at magsisimula hong tumanggap muli ng mga application letters para naman sa Camp 3 at dagdag pa. Sinabi ng departamento na may nakasaad dun sa Labor Advisory Number 06 Series of 2022 ay may mga paglilinaw si Bello na ang DOLE ay patuloy na magpuproseso naman ng mga pagsusuri sa lahat ng mga aplikasyon na natatanggap bago pa man ang pagsasara ng sistemang ito. Sinabi pa ng kagawaran ng mga aplikante na may isinumiting application ay maaari pa ring subaybayan yung status ng kanilang aplikasyon sa official website ng DOLE. At nitong Marso 6 nga ay naprubahan na ng kagawaran ang aplikasyon ng Camp 3 ng 29,973 na mga manggagawa, kaugnay pa rin ho ng naturang programa na pinapairal ng pamahalaan. Sa mga oras na ito ating alamin dahil ang publiko may iba't ibang reaksyon sa plano ng DENR na magkaroon ng lugar sa Dolomite Beach na pwedeng mag-swimming ang mga turista. May karagdagang detalye si Bombo Gerald ulit. Ngayon ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na magiging ligtas ang mga mamamasyal na gustong mag-swimming sa Dolomite Beach. Kasunod pa rin ito ng plano ng DENR na magkaroon ng swimming area sa isang bahagi ng kontrobersyal na Dolomite Beach. Ayon kay DENR Acting Secretary Jim Sampulna, ito ngayon ang kanilang pinagkakaabalahan para hindi pumunta sa malayo ang mga residente ng Metro Manila para mag-beach. Sa ngayon ay finishing touches na lamang daw ang isinasagawa ng DENR sa nalalapit na opening pagkatapos naman ng mahal na araw sa buwan ng Abril. Bombo Dennis, Bombo Jane, matapos ngang ihayag ng Department of Environment and Natural Resources na mayroong part dito pa rin sa Dolomite Beach na bubuksan para sa mga gustong mag-swimming pagkatapos ng mahal na araw. Narito naman yung iba't ibang reaksyon ng ating mga kababayan. Si Richard Manligoy na taga Maynila, bagamat mas malinis na raw ang Dolomite Beach ngayon pero hindi ito magsuswimming sa naturang bahagi ng karagatan sa kadahilanang. May araw kasi na bumaha tayo kung kailan, basta may araw kasi na bumaha po, ang lakas po ng ulan. Pag malakas po kasi yung ulan, yung kanal po kasi dito, talagang pumapasok sa loob, lumalabas na papunta. Kaya para sa akin po marumi pa rin talaga yan. Para naman sa turistang galing pa sa Cavite na si Florentino Macaraeg, kung masisiguro naman daw na malinis talaga ang beach, ay kaya naman niyang maligo sa naturang dagat. Di mas maganda kung yun ang plano nila, kung mas malinis talaga at saka safe yung paliliguan. So kayo mismo maliligo, hindi? Eh hindi sa ngayon, pwede naman kung malinis talaga. Ako safe. So kung sakaling safe pa pagdating ng April dahil sabi nga nila hindi mo na kailangang mag-Boracay, meron namang Dolomite Beach, ano po tingin ninyo? Eh di mas maganda, hindi pwede na mag-swimming. Naabutan din ng news team ang magbabarkadang galing pa sa ensayo ng basketball at napadaan sa Dolomite area at sinabi ng isa sa kanilang teammate na si Jomari Bares na lalangoy daw ang mga ito kapag bukas na ang Dolomite Beach dahil
Kasi po dati po, nag-swimming din kami dati dyan. Kaya nasanay na rin po kami. Apo. So nagsiswimming ka na pala dati dito? Apo. Anong pakiramdam pag nagsiswimming? Ano lang? May dagat lang din, ganun. Parang ang dami din basura dati. Para naman sa street sweeper na si Dominga Balgos, masaya itong magbubukas na ang Dolomite Beach dahil lalago na ulit ang turismo sa Maynila. Pwede na nga po mag-swimming kasi hindi naman po naman tayo masyadong mahigpit eh. At saka marami talagang araw-araw halos siya. Halos punong-puno po yan lahat hanggang sa dulo. Kung si Nanay Dominga naman ang tatanungin kung magsiswimming ito kapag nagbukas ang Dolomite Beach, ito ang kanyang kasagutan. Opo naman, pwede. Magsiswimming kami kung talagang kailangan at saka kung papayagan kami. Papayagan. Mag-bathing suit po kayo? Hindi po. Siyempre, mag-shirt lang po. Sa pagbubukas nga ng Dolomite Beach, asahan na rin ang pagbuhos muli ng mga turista. Kaya naman inilalatag na rin ng DENR ang karagdagang 100 metro na Dolomite Beach malapit sa Manila Yacht Club. Isinasapinal na rin umano ng DENR ang kanilang Memorandum of Agreement sa Department of National Defense maging ng Philippine Veterans Affairs Office o PVAO para sa request nilang 2 kanyon mula sa Corregidor Island na ginamit pa noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ito raw ang isa sa magiging tourist attraction sa lugar. Kahapon nang nag-ikota at nag-inspeksyon na si Sampulna sa Manila Bay, Dolomite Beach. Ito'y upang masiguro na malinis at malinaw ang Manila Bay. At mula rito sa Dolomite Beach, Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, naghatid na huyan sa atin sa oras na 20 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. At mapalad ho tayo, bibigyan da natin ng isang mahalagang panayam sa pagkakataong ito. Kapiling ho natin sa linya ng ating komunikasyon live via Zoom si Acting Presidential Spokesperson at Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar sa Bombo Radio Philippines. Welcome to the program. Si Bombo Dennis po ito, together with me si Bombo Jane Buna. Magandang gabi po sa inyo, Mr. Secretary. Magandang gabi sa iyo, Bombo Dennis at Bombo Jane at sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa atin sa Bombo Radio Philippines. Magandang gabi at mabuhay po kayong lahat. Unang-una, Secretary, magpapatawag na ho ba ng special session si Pangulong Rodrigo Duterte dito sa issue ng pagtugon sa problema sa lumulubuhong presyo ng langis? Tuwing Martes na lang, minsan nga mas maaga pa ay nagkakaroon ng pagtaas sa presyuhan po ng langis. Ay may mga hakbang na hubang pinaplano dito ang palasyo? Meron pong weekly na talk to the people at meeting po si Pangulong Duterte sa kanyang piling miyembro ng gabinete. Pero yung tanong mo kung magpapatawag ba ng special session, wala pa akong nababalitaan na magpapatawag ng special session. Pero tuwing linggo naman, tuwing Lunes, pag nag-meeting tayo with the President, ay binibigyan tayo ng update ng Department of Finance, ng Department of Trade and Industry at NEDA sa lagay ng presyo na langis at ang epekto nito sa ating mga pangunahing bilihin sa ating bansa. With your indulgence, Mr. Secretary, si Bombo Jane, may katanungan din ho para po sa inyo. Alright, Secretary, maayong gabi diha kanimo, Secretary. Maayong gabi kanimo, Bombo Jane. Naako diri karon sa airport sa Cebu, sa Mactan. Oo, sa mga lugar, sa mga Bisaya, Secretary. So, akong pangutana, Secretary, kung sakaling magkakaroon ng hakbang ang Kongreso, makakahabol pa kaya ito, knowing na busy po ang patapos na ang 18th Congress at abala rin sa kampanya ang maraming mga mambabata, Secretary? Palagay ko naman, Bombo Jane, kapag kinakailangan gawin, ay pwede namang gawin ito ng ating mga mambabatas, pwede rin gawin ng ating executive branch sapagkat ito po ay may kinalaman sa national interest, national security, national economy,
at may kinalaman ito sa pang-araw-araw na kabuhayan ng ating mga kababayang Pilipino. Alam mo, ano ang aanin mo ang eleksyon kung walang makain ng tao, di ba? Sa bagay, magandang punto. No? Okay, Mr. Secretary, kumusta na ho ba yung effort naman ng gobyerno dito ho sa pagtulong sa mga kababayan ho natin na nandun sa Ukraine, yung iba nakauwi na yata, yung mga apektado as a whole ho, no, ng conflict dyan ho sa pagitan ng Ukraine at Russia. Secretary, any update on this? Meron ng about 166 ang lumapit sa ating embahada dyan sa Ukraine. At meron ng mga mahigit 6 na pong mga OFW ang na-repatriate na. Meron na mga natulungan at tuloy-tuloy naman ang ginagawa ng ating pamahalaan para magbigay assistance sa ating mga kababayan na nandyan sa area ng Ukraine. Ang ating OWA, ang ating POLO ay tuloy-tuloy sa kanilang pagtulong. Meron ding mga benepisyo na makukuha sa OWA ang ating mga OFWs. Assistance bale sa mga naapektuhan ng gyera dyan sa Ukraine. Teka, may follow-up yata si Bombo Jane. Bombo Jane? Secretary, sa harap ho nitong oil price hike, pati na ang pagmahal ng ilang bilihin, may aasahan ho bang ayuda ang ilang sektor na pangunahing tinatamaan ng problemang ito, Secretary? Yung pinakaunang sektor dyan, Bobo Jane, na makakaaso ng tulong ay ang transport sector, yung mga drivers natin. 2.5 billion pesos ang dinownload ng DBM's DOT. Ito'y bahagi ng GAA ngayong 2022 para mabigyan ng subsidy ang ating mga drivers na apektado ng pagtaas ng presyo ng langis, ng krudo, ng gasolina. Ito po yung unang tulong. Meron pa pong tulong na maibibigay din po sa ating mga magsasaka. Yan po ay pinag-aaralan ng ating gobyerno. Pero mga suwestyon, halimbawa itong sa excise tax, ang problema lang kasi sa excise tax, pag ito inalis mo, ay marami ding mga serbisyo ng gobyerno ang maapektuhan tulad ng sa DOH at sa DSWD kung saan dyan sila humuhugot ng pera sa excise taxes. Ang ayon nga sa DBM, may mahigit 170 billion pesos ang mawawala sa gobyerno kapag ang excise taxes ay inalis. Secretary, ito, may mga nagme-message na ho sa amin na galing dyan sa Cebu. Ano daw ho kayang pinagkakaabalahan po ninyo? At ano po mga aktibidad? Dahil nandyan ho kayo sa kanilang bayan, ano ho bang mga i-expect? Baka may magandang anunsyo, Secretary? Tayo po ay kakatalaga lamang bilang spokesman ni Presidente Rodrigo Roa Duterte noong nakarang Lunes at minarapat pong bisitahin at kausapin ang ating Cebu beat journalists. Ito po ay bahagi ng trabaho ko rin bilang PCO Secretary at ngayon din bilang spokesman ng Pangulo. Bahagi po ito ng ating media relations at para din po masagot ang kanilang mga katanungan na hindi po nila siguro matanong dahil tayo nasa Manila, but we keep on reminding our media partners sa buong kapuluan. Ako'y nanggaling din po sa Cagayan de Oro noong nakarang araw. Nausap po yung mga media doon na kaibigan natin para mapalapit natin ang national government sa buong Pilipinas, hindi lang po sa Metro Manila. Finally, Mr. Secretary, maliban ho dun sa pinalutang na clue, na letter O, na sabing posibleng suportahan ni Pangulong Duterte, baka naman ho may bagong pahiwatig, madadagdagan ho ba yung letter O? Lahat yan, kasi tinignan namin, puro ito ho may letter O. It's either sa pangalan o apelyido. Secretary, baka naman, pwedeng dagdagan yung konting hint. Alam mo, Bombo Dennis, yung programa kasi nila merong fast talk tapos pinapili ako sa AEOU. Tapos tinanong ako kung ano yung mga sagot. So, siyempre, hinahanap ko yung letra na pinaka-posibleng ma-interpret na lahat ay susuportahan o hindi susuportahan.
Pero yun po ay galing lang lamang sa akin. Bahagi po yan nung media interview game na meron po yung isang pahayagan. Oh, I see. Okay, Secretary, siguro kahit papaano dahil tayo ay napapakinggan nationwide and worldwide via yung atin hong mga iba't ibang platform ng Bombo Radio Philippines. Siguro mensahe po ninyo para at least marinig mula ho sa inyong panig at yung mensahe na rin ni Pangulong Rodrigo Duterte para ho sa ating mga kababayan. Marami na ho kasing kung ano-anong gumugulo sa isipan nila dito sa mga lumulutang na sitwasyon ngayon. Hindi lamang dito sa ating bansa, ganun din yung mga karatig ho nating nasyon at hanggang doon sa medyo malayo. Pero ramdam pa rin ang epekto dito ho sa Pilipinas. Secretary. Maraming salamat sa pagkakataong ito, Bombo Dennis at Bombo Jane. Ang mensahe ko lamang po ay yung paulit-ulit na reminder ng Presidente sa atin na yung mga hindi pa nagpapabakuna fully, nasa mga 50 million yon. Ang fully vaccinated 60 million na. Sana naman po ay magpabakuna na kayo, makumpleto na ang inyong bakuna sa mga hindi pa magpabakuna dahil ito po ay bahagi talaga ng ating pagbangon bilang bansa para bumukas muli ng mas maayos at mas maganda ang ating ekonomiya. At para po naman sa mga kandidato, yung mga kumakandidato ngayon 2022 ay tayo makisama po sa ating mahal na Pangulo sa panawagan na magkaroon tayo ng clean, honest, and fair elections dahil malaga po yan sa ating mga kababayan. Pangatlo po, dahil sa kinakarap nating problema, bukod sa pandemya, itong giyera sa Ukraine ay tayo makisama at sumunod sa mga utos o direktiba ng ating pamahalaan. Yung ating mga drivers, yung ating mga magsaka, kung meron po kayong nakitang polisiya na bago o ayuda ng ating gobyerno, ay lumapit po kayo sa ahensya para kayo din po ay makatanggap ng tulong ng subsidy sa ating pamahalaan. Para po naman dun sa mga nagbibigay ng mga suwestyon kung anong dapat gawin para maibsan ang hirap na dinaranas natin dahil sa pagtaas ng presyo ng langis, ay sana po maintindihan ninyo na pinapahinggan po ng ating gobyerno lahat yung suwestyon. But at the same time, lahat po ay binabalanse natin. Sapagkat, halimbawa, kung magtatanong ko kayo na bakit hindi pa tinataasan ang minimum wage, apektado yung mga minimum wage earners, gusto rin po ng gobyerno na tumaas ang minimum wage ng bawat Pilipino. Ang problema lang ako ay kailangan natin i-consider din yung mga employers kung kaya ba nilang ibigay. So lahat po na ito ay binabalanse po natin para po mas maayos at mas mag-survive po tayo sa mga panahon na hindi po natin maiwasan tulad po ng giyera at ang dulot ng giyera dyan sa Ukraine. Okay, with that, maraming salamat ho sa pagpapaunlak po ninyo. Alam po namin kayo'y busy at ngayon pala ay nandyan sa lungsod ng Cebu. Maraming salamat sa oras po na inilan po ninyo sa Bombo Radio Philippines. Mabuhay po kayo, Bombo Dennis, Bombo Jane at kay Bombo Raymond, ang kaibigan. Mabuhay po kayo, maraming salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, natin hong nakausap si Acting Presidential Spokesperson at Presidential Communications Operations Office Secretary Martin Andanar. Sa mga dagdag pa nating balita, mahigit 300 higher education institutions sa buong kapuluan ng kasalukuyan hong nagsasagawa na ng face-to-face classes. Sa anunsyo ng Commission on Higher Education, sinabi ni Chairperson Prospero de Vera III na naglabas na sila ng guidelines para sa mga area na isinailalim sa Alert Level 2 at 3 noong nakaraang taon, kung kaya't mahigit 1,000 na degree programs ang nakapagsagawa na rin ng kanilang face-to-face classes. Doon ho sa mga lugar na nasa ilalim naman ng Alert Level 1, sinabi ni de Vera na ang major adjustment ay ang capacity level na pinapayagang makapagdaos ng in-person classes. Nangangahulugan na hindi magkakaroon ng mahigpit na distancing yung mga upuan sa loob ng mga silid-aralan.
maging ito'y gymnasium at maging doon sa mga laboratorio at iba pang pasilidad na ginagamit ng paaralan. Kinakailangan din na parehong bakunado yung mga estudyante, gayon din yung faculty. Dagdag pa nito, ang lahat ng mga mag-aaral na papayagang pumasok doon sa face-to-face classes ay dapat mayroong PhilHealth o kaya naman ay health coverage para kung sakasakali man ay masasagot yung kanilang problemang pangkalusugan at yan ay dun sa mga pasilidad na pinapayagan ng gobyerno. Higit pa rito mga kabombo, binigyang din ni De Vera na ang pagsunod sa mga pamantayan sa kalusugan tulad na lamang ng pagsusuot ng face mask ay madalas kasama na yung madalas na paghugas ng kamay at yung ventilasyon doon sa mga silid-aralan bukod pa sa iba pang mga panuntunan ay dapat pa rin nasundin. Ang mga ito anya ay na-adjust batay dun sa guidelines para na rin sa mga lugar na nasa ilalim ng iba't ibang alert level status. Sa kasalukuyan, sinabi ni De Vera na may kabuuang 313 universities ang nagsasagawa na ng face-to-face classes. Nilinaw naman ni Commission on Higher Education Chairman Prospero De Vera III na walang restriction sa pagdating sa edad ng mga mag-aaral na papayagang pumasok sa face-to-face classes sa tertiary level. Sinabi ni De Vera na lahat ng mga mag-aaral sa kolehiyo na naka-enroll sa mga university at colleges ay pinapayagang dumalo sa mga in-person classes. Gayunpaman, nilinaw ni De Vera na bagamat walang mga paghigpit sa edad, ang mga mag-aaral na nagnanais na pumasok sa mga in-person class sa kanilang university at colleges ay dapat na fully vaccinated laban sa COVID-19. Nilinaw din ni De Vera na bukod sa mga mag-aaral, tanging mga faculty member lamang na fully vaccinated ang dapat payagang magdaos ng face-to-face classes. Sinabi niya na ang mga mag-aaral na hindi pa nabakunahan laban sa COVID-19 ay maaring magpatuloy sa kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng mga online class at iba pang option sa ilalim ng flexible learning. Sa ngayon, sinabi ni De Vera na mayroong 313 higher education institution at mahigit 1,000 degree programs ay nagsasagawa na ng face-to-face classes sa tertiary level. Naghatid yan sa atin sa oras na 35 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa dagdag pa nating mga balita mga kabombo, umabot pa sa 16.71 billion pesos ang claims para huyan sa insurance na may kaugnayan pa rin sa COVID-19 sa panahon ng 2020 hanggang 2021 at yun huyan sa Department of Finance base na rin sa inilabas na data mula sa Insurance Commission. Sa isang pahayag sinabi ng DOF na mahigit kalahati o higit kumulang 9.05 billion pesos ng mga pasyente na related doon sa insurance claims ay pati na yung life insurance policy ay lumalabas na pasok doon sa naturang pamantayan. Sa pagbanggit pa sa naturang ulat ng naturang ahensya kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, sinabi ng Finance Department na nasa 23% o 3.89 billion pesos ng mga claims na may kaugnayan sa COVID ang binabayaran sa pamamagitan ng pondong nakalaan dito. Simula yan nang umiral ang pandemya noong Marso ng taong 2020 hanggang sa katapusan ng nasabing taon. Habang ang karamihan at ito ay nasa 77% o katumbas naman ng 12.82 billion pesos ang nakaklaim na noong 2021. Sa kanyang bahagi ng pahayag, sinabi ni Commissioner Dennis Funa na para sa mga life insurance policy, ang halagang 9.05 billion pesos sa mga claims ay katumbas yan ng humigit kumulang sa 9,500 death benefits. Pinanggit pa ni Dominguez sa ulat ni Funa na kumpara dun sa datos mula sa Department of Health na humigit kumulang sa 51,000 na mga nasawi sa pagtatapos ng 2021 ay naiuugnay ito dun sa naturang kumakalat na virus, wala pang ikalima o nasa 18.6% lamang ang sakop ng insurance batay na rin sa commission data. Sinabi naman ng kalihim na sa pananalapi na ang mababang insurance coverage rate para dito sa mga namatay na may kaugnayan sa pandemya ay binibigyang diin ang kahalagahan ng pag-secure
ng proteksyon sa pananalapi upang makapaghanda para sa mga emergency at iba pang mga hindi inaasahang insidente. Sinabi pa ho ng opisyal ng iba pang mga claim sa insurance na nauugnay naman sa pandemya noong nakalipas na taong 2020 at 2021 ay mula ho sa Health Maintenance Organization na bumubuo ng 39%. May katumbas ho ito na 6.44 billion pesos ng mga payout mutual benefit associations na may 5% na bahagi po doon sa 833 million pesos at non-life policy na meron namang 2% katumbas lamang ng 382 million pesos. Sa dagdag pa mga balita sa oras na ito, ang ECOP hindi tutol sa pagtaas ng minimum wage, subalit dapat na ikonsidera din ang maliliit na negosyo at informal sectors na apektado naman ng pagtaas ng minimum wage. May nakuhang impormasyon si Bombo Everly Rico. Nga Bombo Dennis, Bombo Jane sa hirit na pagtaas sa minimum wage dito sa bansa sa gitna na rin ito ng nararanasang mataas na presyo ng mga produktong petrolyo at bilihin dahil na rin ito sa epekto ng nangyayaring kaguluhan sa Ukraine. Nagpahayag ang Employers Confederation of the Philippines na hindi sila tutol dito. Subalit inihayag naman ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. na dapat na ibalanse ang ilang konsiderasyon gaya na lamang sa mga maliliit na negosyo at mga informal sector na apektado ng minimum wage increase. Mula kasi sa 44 million workers sa bansa, nahati ito sa formal at informal workers. Ipinaliwanag ng ECOP President na ang mga nasa formal sector lamang ang apektado kapag nagkakaroon ng pagbabago sa minimum wage na nasa 16%, habang malaking porsyento naman ng mga manggagawa na nasa 84% ay nasa informal sector, gaya na lamang ng mga magsasaka, tricycle drivers, market vendors na walang mga employers. Narito pa ang karagdagang pagpapaliwanag ni ECOP President Sergio Ortiz Luis Jr. Ang problema riyan, ang apektado lang ang minimum wage pag pinapalitan mo yung formal sector. 16% lang yan. 84% nandun sa informal sector na pag naggalaw ka ng minimum wage, hindi sila apektado. Yung sa 16%, hindi pa lahat yun minimum wage earner. Dahil pagka naggalaw sa minimum wage, siguro yung mga 10% ng 44 million ang apektado, kasama na rin yung tinatawag nating distortion. Yung mga tinumbok ng mga minimum wage na tinaasan mo, itataas mo rin ang konti, i-adjust mo rin. Yun ang isang reality. So pag nagtaas ka, yung mga kumpanya na apektado, siyempre, hindi naman yung kita nila, magtataas ang presyo yan. At pag nagtaas ang presyo, everybody's affected, even the informal sector na wala namang paghuhugutan noong pinagtaas na yun. Isa pa niya sa mga dapat na ikonsidera ay karamihan sa mga negosyo ay sa micro-enterprises lamang na nasa 70%, kung saan kalahati dito ay nagsara na dahil sa pandemya. Nasa 8% naman ang mga small enterprises, nasa 15% ang medium enterprises at mas mababa naman sa 1% lamang ang mga large enterprises. Paliwanag ni Ortiz na wala pang indikasyon sa ngayon na muling magbubukas ang mga micro enterprises na ito at hirap din na makapagbigay ng mga 13-month pay. Kung kaya't kapag nagkaroon ng paggalaw sa minimum wage, hindi na kayang bayaran ng microbusiness ang mga sahod ng kanilang empleyado. So ngayon, ang problema riyan, alam naman rin natin na yung mga micro na yan, hirap na hirap yan. At ang nakita nyo, 13-month pay, hindi makabayad. Igawa pa ang gobyerno ng facility sa SB Corporation para mapautang sila. Madami doon ni hindi umutang Ayaw na nila magkaroon ng utang dahil hindi nila sigurado kung mababayaran nila. Yung mga small, merong sa upper end ng small, merong mga maluluwag dyan. Pero kukunti na lang yung natitira na pagka nag-adjust ka ng minimum wage,
sino ang makakabayad. Yung micro, there is no way that they can pay it. No? Yung some of the ones of the bigger ones, baka some of them are even paying more than what their proposed minimum wage. No? Saka marami mga bonuses dyan. Yun ang problema. Iginiit pa ni Ortiz na biktima ng minimum wage increase ang mga maliliit na negosyo at informal sector. 84% nga. Yan hindi hagip ng minimum wage yan. Yan biktima ng minimum wage increase pagka dahil wala silang pag-uugutan. Tataas ang presyo, wala silang pag-uugutan. So yun ang kailangan babalansihin. Ang sinasabi namin, considering yung sitwasyon ngayon, yung mga representatives sa wage board, NEDA, DOLE, DTI, Finance, they should pencil push. Kung hindi kaya bayaran at kailangan talagang taasan, they should turn around and ask the government. Samantala, bagamat maaari namang magbigay ng aid o mga tulong pinansyal sa mga empleyado, ang mga malalaking kumpanya na apektado ng pagtaas ng mga bilihin ay hindi naman anya kakayanin ito ng mga maliliit lamang na negosyo, bunsod na rin ng taas presyo sa mga pangunahing bilihin. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, 2 patay kabilang isang 3 taong gulang na bata. 3 sugatan naman sa pamamaril dahil sa away pamilya doon sa Maguindanao. May update ang Bombo Radio Corunadal. Amaril sa Barangay Langkok, bayan ng Matanog sa Maguindanao na kung saan nagresulta ng pagkamatay ng 2 individual kasama na ang 2 taong gulang na bata at pagkasugat naman ng 3 iba pa. Ito ang kinilala naman ni Captain Faid Kana, ang spokesman ng Maguindanao Provincial Police, na ang mga nasawi na sina Brother Lumbus at ang pamangkin nitong 3 taong gulang pa lamang. Nagtamo naman ng mga tama ng bala sa iba't ibang parte ng katawan sina Ahmad Macarao at 2 pang mga menor de edad. Lumabas sa investigasyon ng mga otoridad na habang pasa ni Macarao at lumubos ng ang mais na nakasilid sa mga sako patungo naman sa kanilang sasakyan, ay dumating ang mga salarin at pinagbabaril gamit naman ang M16 rifle. Sa ngayon, inaalam pa ang identity ng mga suspect na may kagagawa naman ng nasabing krimen. Kasalukuyan namang nasa ospital si Macarao at ang 2 pa mga bata na sugatan sa nasabi namang insidente. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radio, Bombo! Okay, Bombo Donhart. Yung pinangyarihan ba ng insidente na yan, malapit sa sentro, ibig sabihin maraming, kumbaga populated area ba yan, Bombo Donhart? O para maisalarawan lamang natin sa ating mga taga-subaybay yung pinangyarihan? Okay, tama ka, Bombo Dennis. Ang lugar na itong Barangay Langkok sa bayan ng Matanog, Maguindanao, ay sentro lamang at populated, madaming tao. Pero dahil sa nangyaring insidente, walang nakakita, Bombo Dennis. How about yung mga agarang aksyon dyan? Dahil ngayon, may umiiral na gun ban. This is nationwide policy ng Commission on Elections. At saklaw nila yung mga nasa militar at gayon din, yung nasa hanay ng pambansang pulisya. So anong mga hakbang dyan? Bakit nauwi sa ganitong sitwasyon, knowing na may umiiral tayong gun ban? Yes, Bombo Dennis, tama ka. Sa ngayon, ipinapairal natin itong tinatawag na election gun ban. Pero dahil nga sa mga tawag natin mga persona na lumalabag pa rin sa batas na ipinagagawa din ng lugar ng Maguindanao, at pinahayag nga ni Captain Faid Kana, ang spokesman ng PNP na Maguindanao, na sila din ang gumagawa or nagpapatuloy din ang monitoring ng kanilang lugar para naman mas maigtingan
at mapatuloy ang peace and order lalo na at malapit na ang eleksyon ngayong Mayo, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan na Bombo Danhart. Yan mga kabombo, ang ulat na nakalap natin direktamente live mula ho dyan sa bahagi na yan ng Mindanao. Sa mga dagdag pa nating balita, nagpaalala ang Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa mga gumagamit ho ng online payment system na dapat daw maging maingat, lalo na ngayong tumataas ang bilang ng mga nagkakaroon ho ng transaksyon sa pamamagitan ng internet. At ayon nga kay Attorney Charina De Vera Yap ng Consumer Protection and Market Conduct Office na nasa ilalim ho ng BSP, hindi dapat na iasa lamang doon sa service providers ang pananagutan sa mga aberya tulad na lamang ng fund transfer at iba pa. Gitniyap, malaki rin ang pananagutan ng dalawang panig sa anumang transaksyon para sa mga nakaraang sumbong na kanilang natatanggap. Lumalabas na may ilang pagkakataon din na may mga kapabayaan sa panig mismo nang nagpapadala ng pera dahil sa maling transaction code o kaya naman yung mismong numero ng papadalhan ay iba doon sa dapat na numerong ibibigay. Pati na yung iba pang mga detalye ay hindi ho nagtutugma. Bagamat maaaring obligahin daw ang nakatanggap ng maling padala na ibalik ang naturang pera o kung ano paman na kanyang natanggap mula sa isang transaksyon na hindi niya naman in-order, dadaan naman ito sa korte. At yan ay sasailalim sa masusing pagdinig at malalim pang mga proseso at posibleng gumugol pa ng mahabang panahon para humarecover ang anumang naligaw na transaksyon. Sa kasalukuyan, patuloy naman ang pagtaas ng mga gumagamit ng digital transactions dito sa Pilipinas at target nga ng gobyerno mga kabombo na maabot sa taong 2023 ang kahit man lang 50% na gagamit ng online payment system. Alinsunod ho yan sa Digital Transformation Roadmap ng pamahalaan. Inanunsyo naman ng bagong appointed Social Security System President at Chief Executive Officer na si Michael Regino na exempted na sa pag-comply ng Annual Confirmation of Pensioners Program o ACOP ang mga retirement pensioners na naninirahan pa rin sa bansa. Dahil dito, tuloy pa rin ang kanilang pagtanggap sa buwan ng pensions. Sinabi ni Regino na mga retirement pensioners na naninirahan sa bansa ay hindi na kinakailangan ng ACOP mula pa noong Oktobre at 30 taong 2017. Anya, kinikilala nila ang mga hamon na dala ng pandemya at sinuspindi nila ang pagsunod sa ACOP simula Pebrero taong 2020 hanggang Setyembre at 30, 2021 upang protektahan ang kaligtasan at kalusugan ng mga pensyonado. Dagdag pa nito na ang pension fund ay nangangailangan na mga pensyonado na taunang mag-ulat sa SSS upang matiyak na ang mga narapat na tatanggap ay patuloy na makakatanggap ng kanilang mga benepisyo. Nilinaw naman niya na mayroon lamang 4 na uri ng pensioners na kinabibilangan ng survivor, death, total disability, dependent pensioners at retirement pensioners na nanirahan sa ibang bansa na dapat sumunod sa ACOP. Mayroon silang hanggang Marso at 31 taong 2022 upang isagawa ang kanilang taunang pag-uulat online at iba pang mga pamamaraan na hindi face-to-face. Sinabi ni Regino na mahalaga para sa mga concerned pensioners na sumunod sa programang ito upang masiyahan sila sa pagtanggap ng kanilang buwan ng pensyon. Sinabi ng SSS Chief na maaaring ipadala ng mga pensioner ang kanilang ACOP compliance sa pamamagitan ng SSS Corporate email address ng pinakamalapit na SSS branch o service office kung sila ay naninirahan sa Pilipinas. Bombo International News. Samantala mga kabombo, sa ating international news, mga tinututukan nating kaganapan na mula sa ibayong dagat, Bombo Jane. Inihayag ng Ukrainian government na pinipigilan ng Russia ang evacuation ng mga residente sa southern port city ng Mariupol. Patuloy pa rin umano ang ginawang pag-atake ng Russian forces. Dahil dito, ang mga kalagayan sa lungsod ay lalo nagiging desperado. Sinabi ng mga otoridad na higit na sa 1,500 katao ang napatay sa Mariupol at ang mga naiwan ay nakaharap sa nagigilong temperatura. Ang lungsod ay kasalukuyang nakakaranas ng limitadong supply
supply ng kuryente, kaunting pagkain at tubig. Sa kanyang pinakabagong video address, kinundi na naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang Russia dahil sa pagkulong sa mga tao sa lungsod at pagtanggi na payagan ng paghahatid ng agarang kinakailangang humanitarian aid. Idinagdag pa ni Zelensky na mas kaunting mga paglikas ang naganap mula sa 4 na pangunahing lungsod nitong mga nakarang araw dahil sa patuloy na pagbara ng Russian artillery. Bombo Sports News. Muli na namang binitbit ni NBA superstar LeBron James ang Los Angeles Lakers upang tambakan ang Washington Wizards. Score ho na naitala 122-109. Ito'y matapos na magtala ng 50 points ang 37 anyos na si James para sa kanyang ika-15 beses na career points. Sinasabing si LeBron ang itinuturing na oldest player na merong multiple 50 points games sa isang season. Ito rin ang ikalawang sunod na pagkakataon sa home game ng Lakers kung saan ay si LeBron ay may 50 puntos. Nito lamang nakalipas na linggo ay kumamada naman ng season high na 56 points itong si James para talunin ang isa sa mga top team na Golden State Warriors. Si James ang unang Lakers player na nakagawa ng record performance na huling nangyari ho noong buhay pa ang basketball legend na si Kobe Bryant. Dahil naman sa 6 na rebounds na nagawa ni James, nalampasan na niya ang NBA great na si Dikembe Mutombo sa pang-12 pwesto sa NBA career defensive rebounds na meron hong 8,553 na natipon sa kanyang buong karir. Samantala, Filipino-Japanese karateka Juna Tsuki ay nakakuha po ng 4th place sa world ranking. May balita ang Star FM Bacolod. Pumwesto sa Filipino-Japanese karateka Juna Tsuki bilang 4th place sa latest na world ranking na inilabas ng World Karate Federation. Ayon sa rankings, pang-4 ang Pinay sa female kumite 50 kg division. Ayon kay Tsuki, hindi siya satisfied sa kanyang world ranking at tiniyak nito na gagawin niya ang lahat para magwagi sa anumang torneo at nang tumaas ang kanyang ranking. Number 1 sa listahan si Ozilek Arapuglo na naka-gold 2014 World Championship at 7-time European champion. Hawak naman ni Shar Ubrich ng Germany ang 2nd place habang 3rd place naman si Mulder Jambrebia. Matatandaang nasungkit ni Tsuki ang gold medal sa 2019 Southeast Asian Games at silver medal naman noong 2021 Asian Championships. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang ho ng palitan ng piso kontra sa foreign currencies, ang isang US dollar may katumbas dito sa atin na 52 pesos 15 centavos, Singaporean dollar 38 pesos 37 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 66 centavos, ang euro 57 pesos 30 centavos at Saudi Arabian Rial 13 pesos and 90 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health
Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basa Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1! Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Payo gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na palatuntunan zona libre. Karon niya daw sang Sabado, Petsa 12 kita sa bulan sa Marso tuig 2022. Sa ato sa ring pagpalagad sa ato na paglop na sa karon nga gabi, may kapod na ang iyong sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob ng kita alas 8:30 ang tak na sa ring gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aupdan man sang buko sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ring mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteers na magatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkaroon na po asign sila si tag sa camera of responsibility. Mustang matag para mati naton abroad, mga pinanggata nga marigrense kag mabakulod noon. Aga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na kadagmati sa aton sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz sa Transistor Radio. Sa diin ka lang iya makabarang nga digital platforms. No, makita na kababatian ang mga live nga mga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. Siyempre, hindi target niya makabaran hindi ta mabilin, no, kag mapabayan, hindi kita makapabati dira sa mga tigalidad nga drama. No, kaya mula ng kalipayan sang aton nga mga kauturan, no, mga kabombo naton, no, kanaga pamati sang mga drama, no, sang Bombo Radio Bacolod. So welcome na sa pagpangalakad, no, sang Sabadong edisyon sang Zona Libre. Grabe, kadasig lang. No, sang aton sa niya makabaran nga panahon. So Sabado sa Petsa 12 sa Lunes kwanakta, no, nang isa na kita kakinsinal sa bulan sang Marso. Di pila na lang kadlaw ang nabilin iya makabanan, no. So may ari kita 13 na lang kadlaw ang nabilin kapag sugod na ang kampanya, no, diri makabanan sa bahin sang sa bahin sang local positions. Diri sa aton sa may bahin sa syudad sa Bacolod,
no, kag sa probinsya sa Negros Occidental. So nagainit no ang pamulitika naton. Samtang ti may nabilin kon 45 dias na plus 13, 58 na lang. Kadlaw eleksyon na. Grabe ba, no? So do hindi na naton mapagtana, no? So di makabanan ang mga hitabo kay siyempre ang mga adlaw nga nagalinakat. Masako na ang aton sining nga syudad sa Bacolod, ang probinsya, no, sa Negros Occidental sa bahin sang sining nasambit ya makabanan. No, nga kuana, nasambit nga mga campaign sorties. Bisan diin ka lang diri makabanan sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ti pilang daan na magapapili sa pagka-presidente kadamo, no? Pero ti ang very well known gid, no? Kag syempre ti bansa na ti nagapanguna man sa survey ti arada, no, ang unit team ni former Senator Bongbong Marcos kag ni Inday Sara Duterte Carpio. Ti akadua man sa survey diri makabanan Vice President sa pungsod Pilipinas subong current ka Vice President Leni Robredo. Kag syempre po siya katandem nga si Senator Kiko Pangilinan bilang Vice Presidente niya. Diin niya si Pacquiao, diin niya si Isko Moreno, diin niya si Panpino Lacson. Ay, nagnagay pamupal sang mga kandidasin yung di mo kita sa subong. No, kung nag-support na lang, unite na lang abi ning oposisyon, no, para nga batuan ang balanta naman ang manok sa administrasyon no, kung sino. Ti galing kay ti isa may interest mo nang ginambal nila, no, nga wala man limitasyon niya sa pag-file sang COC, wala man limitasyon sa pagpapili sang bisan nga posisyon, no, diri makabanan sa aton sa pungsod Pilipinas. Di mo ba nagurong ginapanindugan ni Pacquiao, ni Lacson, ni Isko Moreno nga subong tamaan sila sa kawigit iya makabanan sa survey. Speaking sa mga campaign sorties, rally, no, ti ari di kapon bautigin pamatud-an gid, no, sang mga pumuluyo sang syudad ya sa Bacolod, no, kag sa probinsya sa Negros Occidental. No, ang ilang kuana, no, nga bet iya makabanan, no, ti alin sang una lugar manggid ini makabanan sang kuana, no, sang ginatawag ta nga ti sa una kung makapungko ti may administrasyon, pero kung hindi makapungko ti mangin oposisyon. No, kag ti way back 2010, no, so diri Negros Occidental liberal man ginadi, no, kag Aquino Rojas nga kuana di, no, nga Baluarte, no, same true with the Iloilo City, no, kag area sang province, no, kag mostly ti iban sa Panayban, no. So ti kahapon daw amo ni kunong pinakadako nga numero sang rally, no, nga gin patigayon iya makabanan ni BP Robredo sa paglibot niya ti Elos Calabanan, nalibot niya ng bilog sa nga pungsod Pilipinas, no, may ban pagi nga balalikan niya pagid, no. So ti daw amo ni kuno ang mas madamo, no, kay ginapahayag ti unang report is 70,000 pero may ara naman nagsiling nga 80,000 ang crowd. May nagapakamalaot, no, nga singyati daw tinikilaw, no, daw 50,000 ng capacity da subong sa lugar sang panaad kay ti gin patindugan na sang Negros Perseverance Center nga building, no, ti nagjutay na lang dada, no, ang sa stadium, no. So mga 50,000 malang kuno ti kanya-kanyang discards lang na. Ang piyakto nga kampo kay BBM to kasugid mga damo-damo man mga supporters, no, ti bot silingon away gini Robredo kag Marcos mo, no, ang ining eleksyon diri na lang ta bain na lang ng ibanda, no, Robredo against Marcos amo na lang ning aton, no. So ang Bacolod ti dugay preparahan gid kay ko mga volunteers, no, kuno ang nagkaladto, no, kag ti damo patuga silinggit nga yati hindi kami bayaran, no, tapos kusa na pumunta, no, sa rally ti bisan anhon pa ka siling ati naglain ng kolor kay supposed to be ti liberal yellow, no, ti kun buhi paguro si former President Noynoy Aquino basi kun nag-yellow man ni Japon si Leni Robredo iya kolor, subong iya kolor ti nagpink siya, ang ginatawag man sa as kakampink, no, ginatawag man sa makabaran nga kakampink, no, si BP Leni Robredo, no, ti daw kwan gid, no, daw pangbabayi gid nga kolor. Kaysa magapapili mo, no, kandidato sa pagka-presidente sang pungsod Pilipinas. No, so
pink, kakamping, pero ang sinyas liberal Japon, ang sign liberal Japon, ti masiling kay Marcos siya, peace, no? Duha ka kamot, ibla na, duha ka tudlo, peace, yan mo na, no? Ang kamalingking, ang tatlog tudlo, ginakuumta, ang duha ginapatindog, ta mo na ang sign of peace. Kilaya is, kuan man Japon, o ang L, no? Ang kamalagko, tagagapitit finger ta, no? Kuan na, L, ti masiling liberal, or in short, laban man. Laban. Mula na galing no? So, pero kagabi, mostly ko nung nagkaladtog ito, halin dito sa Sagay, sa San Carlos, sa Kabankalan, sa Binalbagan, no? Nagkaladtog dito ko no, mostly mga babaye, gid. Peti babaye si BP Lini mo. Di sige, napamatudan sa Manigrosanon, no? Halin sang una, baluarte magid ini, sang taga-liberal, kay subong ti kakamping na. Pero sa ibang lugar, basihan ta naman sa Cavite, kuno to grabe man to ang tawo sa rally niya. The rest, ano pagid, no? Kahit kung si BBM papasugiron, no? Ang arena to na puno Manila. Ang capacity sa arena to sa Bulacan. No? Kahapon, kadungan to sa ila, no? Diri sa Bacolod, ya si BP Lini, sila yan ni Sara, kay BBM dito ya sa Laguna. Puno man to, jump pack man ang gym nila, to ang stadium sa bahin sa Laguna. Grabe, no? Di sige, no? So, siling nila, kuha kita di sa matutod, magdaog mga alas 7 sa gabi, Sa Mayo 9, kahit automation naman full automation, computerized, no? Mayo 9, mga alas 7, siling ko, balanta na, no? Kung sino ang mga nagdalaog. Di sige, no? So, 11 minutos sa nakaligat sa attack ng alas 7, kagabi, kagabi, amuning ginakuha naton, no? Lantaw kinobserbaran, no? Ngati daw wala na COVID subong. Level 1 nagtas Bacolod mo, no? Daw wala lang COVID, because ang sining crowd dito hapon, no? Sa Paglaom Sports Complex. Ang Emergency Operation Center, headed by Executive Director M. Ang, no? May kaupod naton karon kay sa initial namon nga interview, kinasing ko, paano ni sabi Councilor, no? Basi mangin super spreader event ini, no? Ang ining People's Rally ni Robredo kag ni Pangilinan kahapon sa Panaad Park and Stadium. Sa Panaad, sa Paglaom. Paglaom, no? Sa corrected, Paglaom Stadium, no? Dira sa Arnay sa Lacson Street, no? So sa likod sa Negros Occidental High School, no? So basi mangin super spreader event ini ang Paglaom Rally. No, sige, pamatian tabi na karon. Estimate nato mga 1 week balata ni 1 week. Toy magsinaka ang kaso tapos naman tay. Pero ako nagapati ko wala COVID subong eleksyon man lang makapauntat sa COVID. Ay nano ka mo man. Wala na sa pagtawos ang COVID subong basta nga may eleksyon, basta may kandidato nga makadto, basta may artista nga makadto. Why na nagasapak sang COVID? Samtang update makita sa ikapat ng bakunahan bayanihan, no? Diri sa aton sa may bahin sang siyudad sa Bacolod kay sa probinsya, according sa kay Governor Bong Lacson, tamaan ka jutay kuno ang nagpartisipar. Tamaan ka jutay, no? Ang nagpartisipar sa bakunahan bayanihan sa province. Kay ang target, no, sa aton national government, siyempre ang aton nga mga senior citizens, no? Nga sila ni ang mas prone, no, kag delikado, no, sa sini kung matapikan sila isang virus. Pero we will check what about sa Bacolod. Kamusta ang syudad sa Bacolod? No, sa bakunahan bayanihan bakunahan, no, vice versa, kay siyempre nagapadayon man na no, ang aton nga vaccination sa mga kabataan. Ang nagaedad 5 ka tuig tubtob sa 11 anyos. Sige, no, sa muning pinaka mga impormasyon karon ako naton sa kay Executive Director ang sang Emergency Operation Center. Samtang duga pa sa diri nga mga balita, no, may kopod man naton karon si Ma'am She Santos Ildes, na OFW sa Ukraine nga didto na karon iya makabanan sa Austria. Displaced na ni siya, no, nga OFW, no, didto sa may bansang Ukraine kasunod sang invasion, no, sang Russia against sa Ukraine. No, so ang pagtira, ang pagbombardiyo, no, sang pungsod Russia sa Ukraine, Ruso versus Ruso niya. Sila man lang to nagapinat sa NATO,
no, kay sila man ang naga-inaway, no, so bangod lang sang sining intensyon sang intensyon niya makabanan sang Ukraine, no, nga upod, no, sa bahin sang sining ginatawag nila makabanan nga NATO, no. So ang NATO, no, sa makabanan amo ni sa ang asosasyon nga ginatawag North Atlantic Treaty Organization, no. Intergovernmental Military Alliance ni sa 28 ka mga European countries kag duha ka North American countries. Tigin kaakig ina, no, sang Russia ni Russian President Vladimir Putin. Pero subong no, kulang taon naton sa didri makabanan daw way untat, no, ang kinagamo man iya makabanan kag kadamo-damo na gid ginatos kalibo na ni guro ang apektado kag linibo naman ang mga nagkalamatay, no, ang mga military sa Ukraine kag at the same time military man sang Russia. So hindi man magpaperdi makabanan ang Ukraine, no. Mabato man si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sige, update kita na karon niya makabanan after nga na-display siya anong mga eksperyensya niya dito. Kaya hindi niya makabanan malipatan, no, sa may bahin sang sa bahin sang Ukraine. Kag siyempre, no, so liwatang balikan dito makabanan latest nga development sa encounter, no, nga nagluntad duha ang nagkaramatay nga mga matag-as nga opisyal sa Rebuilding New People's Army dito sa bahin sa Barangay Amin, no, sa Banwasang Isabela. Ang 62nd IB, no, ara karon sa full alert status ini kasunod na sang pagkapatay sa isa sa matag-as nga opisyal sang Rebuilding New People's Army, no, sa encounter. So nakascore diri ang mga military. So ang ining aton nga kangawa kati basi balos hindi man sila hindi man kita ka-discount sang probability, no, nga ini ang magabalos, no, pagi sa pag sulod sa kampo sa ang mga rebelde, no, sa 62nd IB. So hindi man guro ni magpasugot, no, 62nd IB nga sahaw amula na nga numero nila sang persa nila, kusog nila, mabintahan pa nila ama militar. No, so after siniti ang luwas na sa Barangay Amin dira sa Banwasang Isabela nano pang mga barangay ang ginamonitor, no, kag believed to be nga mga NPA infested na or may nagahulokmong nga mga rebelde, no, kay nagahilapit nga daan ang aton sa nga eleksyon. So hindi naton mapasugtan, no, nga bulabugon lang ini or sabaron or traidoran, no, sang mga rebelde. So dapat mangibabaw gid ang puwersa, no, sang aton sa nga gobyerno, no, ang puwersa sa aton sa mga militar. Kati kamuya sa part man sa mga kapulisan naton, militar plus pulis, no, kamuya ang lehitimo, no, nga para armadang kusog sang pungsod Pilipinas. Kaya mga NPA, gabit-bit man ni armas mo, gabit-bit man armalite, gabit-bit man kung ano nga mga klase sa armas, garan, no, etc., no, M14, may mga arap na sila, no, may mga KG9, lain-lain man mo. Hindi sa kada encounter nila nga makabinta sila, ginapanguha man nila ang armas sa mga militar, kaya kapulisan. Sige, no, diskusyonan naton karon iya makabanan sa aton sa liga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa takna ng alas 7 sa gabi, diri sa aton sa liga palatuntunan. Diri kita anay, no, sa patigodon sa liga transport strike, no. Anyway, grupo malang kuno ini nanday Mr. Diego Malakad, no, ang magaparigan sang transport strike. So ay makuno sang dapat kabalakan diri ang aton nga chairman sang Committee on Transportation, no, sang City Council sang siyudad sa Bacolod nagkonfirmar nga ti ang pibakda, no, duay kita kay interview sa kay Ma'am Elizabeth Catalbas, no, ang pibakda ang aton ang Stone, no, ang grupo nga ginbilin diri makabanan ni the late Stone Secretary General Jess Ortega, no, Sir Jess, no, nga nagtaliwan na. Una na nga nagtaliwan iya makabanan. No? So, ang Stone, dako-dako maning organisasyon,
kag dako man ning numero, no, nila. Miyembro, damo man ang miyembro nila. No, so kag ang fibakda, o dako man ni. Luwas sa undok ti pila man ang ka bilog, no, magsobra siyente na daw dako-dako man gawa, no. So sa ginasiling naton ngati according sa kay Mr. Jigo Malakad, no, nang ti ginatawag kuno ni nila iya gani nga kwan mo, no, nga ano na ang term to plan nila gina nang people's holiday, no, kuno pag-untat sa biyahe sa mga pampubliko nga sakyan ti sa March 21 kag 22, no, so basi matingala ka mo kamay siling uy hindi tagali magwa sa March 21 kag 22 kami strike. So luyag talang klaruhon, no, nga ang ang strike, no, diri para lang ni kanday no, para lang ni kanday Jigo Malakad, no, sa undok. Oh, so hindi man bot singon 100% gid ang masalakyan ang mag-untat biyahe, no, pati kung mag-upod ang stone, mag-upod ang fibakda, ti laban-laban, no, na paralisado gid ang biyahe. No, so tuloy man Japon no, ang ligaya. So pwede man dapon kita maka-opisina. No, kay siling gani ni kasulod din Ramos hindi man kuno gani na mapatihan si Mr. Malakad kay si LTFRB Regional Director Richard Osminya, duay na gani kuno nagapati na, no, sa kay Mr. Malakad kasi niya ti daw tanan na lang ang presidente kuno kontra niya man mo. Di natural na kay may freedom of expression man iya man na iya. No, so pero sa tuod lang sa aton sila nga paglantaw, no, ang kuan ni Mr. Malakad do way banggit sa way banggit tuod sang presidente nga maayo sa iya, no, tanan na lang malain, no. So why na sang kuan why na sang maayo. So hindi man sibot singon nga kuan no, nga why na sang kaayuhan, no, ang aton nga mga administrasyon o kuno mga naglalabay, no, naton nga mga administrasyon diri sa may bahin sang kuan no, sa bahin sang pungsod Pilipinas, no, ti kon lantawon ta, no, sa Demakabanan kung sa 21 kag 22 may biyahe among untat biyahe lang ya ang mga taga-undok, no. So ang Estonia tuloy ang biyahe, ang Pibakda ara iyang biyahe, no. So mo nang ginapaklaro naton kay ti basi misquote, no, sang aton nga mga pumuluyo ang matag paramati nato sa ti way gideklarasyon si mayor nga way sang kwan nga wala sang biyahe, no, way gid sa sang deklarasyon o nga wala biyahe ti dapat wala opisina. Muna to wala o kay hindi magid tanan, no, nga mga kuan no, nga masalakyan ang muntat biyahe. Bagay ila man na sentimento man ila, diretso man nila, no, kay sa tuod lang subong ti kita nagapanawagan gid, no, sa aton sa nga national government, no, nga ti aktuhan ng ining asod-asod, no, nga pagsaka do hindi na sakto, no, nga pagsaka sang presyo sa mga produktong petrolyo. Sa masunod nga semana, no, preparar ka mo kay daw 12 pesos ang saka sa krudo. Alaban-labang bumulit no malabutan na gining presyo sang krudo kag sang kwan mo, no, sang gasolina mo. Subong ang krudo kun sa mga pila mga 60, no, 60 plus ti ko masaka sa 12 ti 72 na, no, ang kwan ang gasolina ra sa 64 65, no. Magsaka sa 6 pesos, no, 71 naman. Wow, matupong-tupong sila bumbulit. Pareho gid sila kataas. No, sa sunod semana Martes na, no, alas 12:01 maga-take effect ina, no, ang increase amo nang big time oil price hike, no, diri sa pungsod Pilipinas. Ti kon magwantahan ta maglakat na lang pagadto sa lubrahan ta pwede gitani, no? So galing kay hindi gid pwede, no, nga maglakat la kita nga maglakat. Ti kining nanon ta gid nga magsakay. So ti iban labas sa Lunes ginutok naman ni tunughong naman ni, no? Pero tughong ka, lakat ka, nagabuhin man Japon, pag after sang Lunes, Martes, o maubos ko sila Merkulis, Huwebes, Biyernes, o kag krudo, kuan ka naman, tughong ka naman. So, amo ni siya karon ang epekto, no, sa makabansang away man sa Russia
kag sa Ukraine ti somehow kuno apektado kita diri, no? Pero majority subong nagapanawagan, no? Especially ang mga transport groups naton, no? Nagapanawagan nga kung pwede, no? Calling the attention of the Department of Energy o kung sang DOE, no? Nga i-suspend anay temporarily. Suspend anay temporaryo ang excise tax nga ginapatuman, no? Sa mga petroleum products, no? Kay ti tawo diri makaluluoy, ang mapumuluyo diri, no? Ang makaluluoy. Oh, no? So ti ambot ko anong sabat sini, no? Si President Rodrigo Duterte way pamando sini kay I think ti kon magamuna pagwa man ni sa executive order niya, no? Pagwa sa executive order niya, suspending sang excise tax sa fuel, okay, ginapatong sa gobyerno. Kamo nang rason nga ti grabing pagtinaas naton. And besides, ang kasugan di na mabot ko ma-repeal, ang term bla, no? Mabasura, no? Mabasura ang ining all the regulation law, no? Kasanto gipapasar na sa administrasyon ni Ramos. Ti wagid sa may naminsar sang una, sa administrasyon ni former President Fidel Ramos, no? Nga nagapanumdum bla sa mga epekto sa samtang dugay, no, ang panahon, no? Nagakuan man, mahal nga nagamahal ang presyo sa gasolina kay hindi na sila nga hindi na magkuan steady lang da, no? Mangin constant sa isa ka presyo o konsak numero. Nga saka ti may gasoline station sa unang gobyerno biniligya taman. Kay gusto ta nga tagaan sang kuan man, ano, sang negosyo ang mga negosyante, no? Kapitalan nila kay ting gobyerno pati kuya, no? Di kuya magpati nga ang gobyerno hindi makasarang, no? Di paro na sa una mga napukor naton ni mga national power corporations naton, madrag ko maplanta naton nga naga-generate sang kuryente, no? Butanong mga biga ni sang mga leaders naton, lideresta sa pungsod Pilipinas kay pangbaligya naton sa mga private, no? Tapos maklon taman. Hindi ko na nung utok ta nagsaylos buli, no? Oh, ang utok ta na nung saylos sa buli, no? Sa mga lideres, no? At kita pwede kita iya makaproduce ang kuryente ara na power, no? Kag mabaligya ta sa mapumuluyo sa barato nga presyo para hindi madak-an, hindi apektuhan todo ng aton mapumuluyo, no? So why nato agin kwan, no? Gin reserve, why nato agin save ang mga napukor kwan naton power plant, no? Instead ginatagan ta iya, no? Sang tsansa ang negosante nga maka kuha sa muna nga mga edipisyo, no? Mga propiedad, no? Muna nga mga utility, power utility naton, no? Kag makabaligya sang presyo nga hindi makontrolar sang gobyerno. Di kulang na lang balaw naton nga ti ginasulutan yung totoo di, no? Mga Pilipino. Para mani sa sining Petron I think na so unang ginakuan sa gobyerno, no? Gobyerno ko parang iyas na. Ti kuntani, no? Gin reserbahan ta ina at least. Ti subong kasala lang ta, no? Although may naaman man nga pundo dira pero ti sano pa to yung mapanghatag, no? Ikaskard pa to o ano mga proseso pa, no? Nga mabaton sa aton nga mga transport sectors, mga PUJs naton, nga mapektuhan sa sining grabe na nga pagmahal sa presyo sa produktong petrolyo. Tiyan mo na nagurong na namian sa aton ng gobyerno. No, kundi nga nitong mabuligan ta ang aton mapumuloyo, do dito ginatumog ta pagid gani nga maglugmok kita sa kapigaduhon, which is hindi nami. Sige pantayan ta, no? Kung bala may tingog man diri ang ato President Rodrigo Duterte sa sining excise tax nga ginapawagan ti kung pwede temporarily isuspender anay para ma-minimize naton, no? At least magbulo barato ang mga presyo sang produktong petrolyo. Pero iba nagasiling nga mabarato man na kung magtapos ng away sang Russia kay sang Ukraine, no? Din tabo man. Amo
ning problema sa aton kay ko sa tinaasay, grabing pagtaas, no? Dili ta makontrol pero sa panubuay, no, tag sentimos. 30 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi sa ato sa ringa palatuntunan, no, sa ato sa ringa pagpalagad. At ang tanay mga panumdom naton pabalik ta. Interview kita kay Ma'am Santos Eldes, no, ang na-displaced ng OFW from Ukraine nga ato subong sa Austria. Wala naton ang mga eksperyensya niya nga na kwan dito, no, na obserbaran sa Ukraine sang ining ginabombardiyo sang pungsod Russia. Iban pa nga mga balita, magabalik kita pagkatapos gidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo.